1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Minutos sa nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. Lalikatan nato rin mga kadali ang ining national news nga subong amo ning ginatutukan man because sa mangida si President Bongbong Marcos sa nagapahayag nga kinahanglan sa Pilipinas nga magpadala sa China sang note verbal regarding sa sining ginaligar persahan nga pagkuha nila sang rocket debris nga na-recover malapit sa Pag-asa Island nga ginaguyod na to sang barko sang Philippine Navy. Siling ganin ni President Marcos. Sila nga mo nagurong kinanglan na gidya naton kag ang issue nga na kinahanglan nga maklarify bangod man sa mga conflicting accounts from the two parties. Although sila nagasalig kuya sa Philippine Navy sa ilang nga paggamit sang termino nga forcible nga paggamit sang pag-agaw nila. Hindi iya matuod ang ining pahayag sang Chinese Embassy nga ginkuha to nila ang rocket part nga ginaguyod sang Philippine Navy ship through sa peaceful nga istoryanay. Kundi ginutod nila ang higot sang unidentified floating object nga na-retrieve sang mga fishermen dito sa may nasambit nga baybayon. At the same time ginkuha nila. Kay pagadalon ni kontanin sa station sa Philippine Navy, pero nakita sang Chinese Coast Guard ginlagas nila kag gingamitan pagid nila sang mas gamay nga barko, ginutod to nila ang higot diri sa ginaguyod sang barko sang Philippine Navy kag ginagaw nila. Ginagaw gidya nila. Siling sang defense chief panindugan gid niya naton ang aton nga nauna nga pahayag pinaagi sa Philippine Navy kung bay sila nagistorya sa aton. Kung ginpilit lang nila, persahan nila nga ginkuha ang ining floating object nga ginapatihan kabahin sang sining rocket debris sang China. Tema mangkot na subong sa mga dalis nga do kadamo sa mga rockets siya sang China nga do diri man gani ginapalupad. Kana gatulupa dira sa bahin sang Pag-asa Island. Nga kadamo na sang do ikaduha na ni siya. Sang Domingo lang ni siya na-retrieve. Tinagligad to nga mga binulan, mayara man sang na-retrieve banwa nga rocket ang debris sang ginapatihan rocket sang China. Isang sining Domingo, why na ganin na padala sa station sa Philippine Navy kay samtang ginaguyod pa lang nila padulong sa may Western Command, ginagaw na sang China. Basi ko man siling nga sila ito talari manikadaan si US Vice President Kamala Harris mo. Yan sa piyakal niya sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Good morning, Bombo Erlin. Sa aton dira ang mga ko ng karpalamati mayong aga. Anong interpretation Yes, mo Bombo diri, Erlin. Attorney, kay ang Chinese Coast Guard? Waman sila ganyan nag-istorya pero pilit gidya nila nga ginkuha ang ginapatihan nga debris sa Chinese rocket, Attorney, sa may West Philippine Sea. Ini nagakatabo ini Bomberlin because ang kapaltahan na naton. Now, once upon a time, under the administration of President Digong, nag-alay kita sa China. So hindi katingalahan nga ginabuli kita sa buong sa China. In consideration, of course, ang mga bulig nga ginatag sa China, ginalaw naton ang isa ka pungsod, no, nga hindi taman gani kalyado alin sa una, nga mag-squat. No? Ang term ko na squatter, actually sila sa Pag-asa. Okay. Squatter sila sa Scarborough. Squatter pagid sila sa Spratly Islands na. Now, ina siya, natabo ina, it's because nga ginalaw ta ang China. To me, it is good, no? Nga nag-ari di si Kamala Harris, a good once and for all, maghatag signal sa China nga kung amo na imuon do sa pungsod Pilipinas, mag-aapin kami. In the same way, nga ang plano sang China again is to annex sang Taiwan yadto dito si Nancy Pelosi. Nga mismo
presidente sang House of Congress ya sang US. Ini nga duha ka pagbisita sang madalagko nga mga persona sang Amerika, president sang House of Representatives, no? Speaker sang House of Representatives kag si Vice President Kamala Harris. Signal na ini nga sa pungsod China nga medyo hagan-hagan kamo. Kaysa gusto niyo ko sa hindi, maapin kami sa pungsod Taiwan, maapin kami sa pungsod Pilipinas. So yan tong nakakitaan to nga libre. Isa ato kapatimaan nga mismo ang West Philippine Sea ginagamit ina sang paluparan sang mga missile sang pungsod China. So to me, ang pagkuha to nila forcibly sang libreto sang nakita dira sa West Philippine Sea, especially sa Pag-asa Island, ina nagapatimaan nga ginadaog-daog lang kita. It should have been in a diplomatic way nga kwaon sa Philippine Navy ang ato nga libre. That is why Bomber Erlen, dapat may ara kita diplomatic protest nga ipadala. Kag we seek also the assistance sang Security Council sang United Nations. Because kung kita lang ni maaway sini, hindi ni naton kaya. As I've said in my interview the other day, ang Taiwan isa lang ang kadlaw, agaw na iya sa China. Kita nga pungsod Pilipinas, siguro butang tayo sa kasibana. Pwede kita maagaw sa China kung in kaso gid man nga mag-away pa. That is why ang may-ara nga nagaprotesta nga mga grupo man sang naligad nga adlaw pag-abot ni Kamala Harris nga siling nila nga kadelikado for the Philippines nga mag-side kita sa isa ka sa mag-upod kita sa Amerika, no? I think they're entitled to their opinion. But to be honest about it, ang akon sinadaya nga ginatanaw nga everybody is entitled to his opinion. And the opinion of this group is also good as my opinion, no? Why tadi nga nagasiling nga sala sila kag kitang husto kundi ang punto sinide. Nagaapin ka nagapangita ka na ginang sa alay. Why should you? Maalay kaya sa China nga wala na isang historic nga ginatawag nga pag-amiguhay ang China sa pungsod Pilipinas. So once and for all, ang ginabot ni Kamala Harris was a renewal of vows kung sa kasal pa bla, no? I-rekindle naton ang friendship nga once upon a time pwerte na gid sa aton ka amiguhay. But we do not also blame Mr. Duterte kay may ara man siya nga tindog ya nga iya. We respect our president. Incidentally, it is good now nga ang tindog ya sang aton bag-o nga administrasyon nga mag-alay gid sa China. Otherwise, kung hindi kita mag-alay sa China, in all likelihood, ini ang Pag-asa Island, ang Mischief Island, ang Scarborough Shoal, kag ang Spratly Islands, kwaon gineya sang China. Because they know already nga dire pa lang Islands ini sang oil supply sang Kuwait. May ara dila sang hydrocarbon. May ara dira sang ginatawag nga ang commercial fishing. Ang trade route dira man nagaagi. That is why Bomberlin, ini siya, it's a blessing in disguise to me. Nga may nakitaan dito nga libre kag subong ginaagawan. Ang libre pa lang ginaagawan na. Ano pa gid ang island, Bomberlin? Bomberlin. Grabe gani mo abi sir sang China. Kakundi gin lagastos sang Chinese Coast Guard gidya balayang vessel. Ini sila makahulag bala sang madasig. So naggamit sila sang mas gamay nga barko nga mo ni maglagas sa barko sang Philippine Navy. Agin utod nila tugin ang ginakutso tugin libot-libotan pa nila eh. So meaning ginabantayan na nila nga daan kung saan ni balitaan na nila kaman sang Domingo ini siya mo. So ikaduha na ni actually nga debris nga na-retrieve atong isa ginabayan lang to nila. But atong sang sining nga Domingo, ginabantayan nila ang barko sang Philippine Navy. Agitan nila guro ginang guyod-guyod to sang isa, gigamitan nila sa mas gamay nga barko para hapos so ginutod nila ang higot, kag ginagaw gidya nila ang debris. That is why Bomberlin, ini nga debris is very important, no? Because once agit ini sa ginatawag forensic nga examination, kag iban pag-examine,
we will know already kung bala ini sa missile nga gipalupok sa China o kung isa ini ka gadget to spy sa aton ng mga vessels nga dira nga nagalagi man. That is why nga the earliest possible time kuhaon nila para wala ta sa ebidensya nga makitan, wala sa ebidensya nga makitan nga nagaspy nagalila sa aton nga Philippine waters. Bomberlin, that is why nga why kita di mahimo sa subong Bomberlin. Militarily, why kita mahimo, that is why gusto ko sa hindi, kung ginadukol ka, mangita kita sa manugapin. And it is good nga ready subong si Kamala Harris nga makaapin man sa aton rather than allowing China to bully us because for so many years, as early as 2012, ina ang Scarborough Shoal, nagpahimo na daya sang dalom, sang bato nga gintawag rocks bala. Ara na daya ang military base siya sang China. And in fact, may mga floating pagid nga mga islands sa sinaman nga Scarborough Shoal nga ginahimo na ang China in preparation for a further pagid take over sang iban pagid nga kaiping nga isla. Because once China controls ang West Philippine Sea, militarily, perti ini ang strategic ini nga area, not only for navigation, but also for military purposes, Bomberlin. Pero sir, base kung ginhibo man isang China because sang Domingo man nagabot diri si Kamala Harris, Vice President of the United States. Pero it's a blessing in disguise sa nambal ko na Bomberlin. Tungod sina, naguluwa na ni tanan. Pulaton ta pa nga matapos ang ilang pag-install dira sang military base sa ibang pag-isla. Pulaton ta nga may the time nga aranda sila, hindi mo na mapahalin Bomberlin. Correct. Just like ang akon sini by analogy, isa ini kaduta nga ginskwatan sa mga tao. Now, you have title to the lot. Ara ka, pero how can you enforce nga mapalin sila? Under Philippine law, kung ikaw tagya sa isa kaduta, you still have to file an ejectment case. Okay, may korte ka. Nga kung magdaog ka sa kaso, mapahalin mo ina ang mga squatters tungod nga may ginakaptan ka na nga desisyon, makadto dirang sheriff, palinon ka. Okay, in our case, wala question nga ang West Philippine Sea in mga islands aton. Nagdaog na gani kita sa Permanent Arbitral Bali Tribunal. The question is, where is the sheriff now to implement sinang order? So, good as ginakaptan mo nga papel nga may title ka, nagdaog ka na sa desisyon, but how can you now enforce that ruling? Kay wala sang sheriff, kay wala sang ginasiling ko implementing mechanism ang ining tribunal to implement that order. Secondly, how can you implement that order against a superpower? That is why Pero, sir, amo ini Bomberlin ang nagakatabo. Yes. Pero sir, Bomberlin. kaini siya ang aranaya sa Philippine waters. Dapat ang ginamatarong gibanadre is sa aton. Hindi yung perasahan nga kwaonan nila kay ti base mga claim niya nila nga ti amon to. Although diri sir sa debris nga ni may flag gid sang China. Meaning ila gid man tong debris. Ang pamangkot iya sang ano to. Ang pagbati iya rocket sang China. Bomberlin, bisan ano ta mga sugid nga may ara kita sang 200 mile nga exclusive economic zone. Why na question nga nasulod na sa aton? Pero ang China may argument man dito sa tribunal nga ginatawag nila 9-dash line. Correct. Okay? So, applying sa international law, kay may ginatawag mga UNCLOS, United Nations, atong law of the sea, nga ginaprobahan magani, ang China gani, kabalo man sinada, kay te, permanent member siya gani iya sang Security Council mo. Di karon kabalo man ang China. Di galing, hindi siya mag-recognize sang jurisdiction, sang tribunal. That is why, bisan anong mga sugid may ginakaptan ka nga desisyon, kung ang isa ka partido, especially a superpower, will not, hindi siya mag-accede sa sina nga desisyon, how can you implement the order? As I've said, it is as simple as an ejectment case. Nga may ara ka duta, imo na gid na siya, kay may titulo ka, kag nagdaog ka na ganis korte, karon may naga-squat da. Karon ipalinon mo, siyempre you cannot just hindi nga siling palinom na isa katao without filing a case in court. Although imo na siya duta, you have to resort to the court. That is why nag-resort kita sa arbitral ruling, nagdaog ta. Ang question is, paano mo na mapahalin kay ginalaw mo gani ni President Digong nga magsulod sinada? That is why tani ang gusto sinada, wala pa ya sila magsulod, gin-stop mo na.
Kay Oo. once makapatindog na da, budlay na naya Bombo Erlin ya pahalinon because maagi ka pa sa diplomatic protest nga ginatawag. And it takes long. Oo. By the time mapa-implementar mo na, tapos na to ang military installation. Oo. Amo ina Bombo Erlin ang senaryo nga nagakatabo sa pungsod Pilipinas. It is the fault of the Philippine government in allowing China nga magpatindog dira. Wala man na magpatindog sa una ang China. Oo. Anay nagdaogtad dira pa siya nagpatindog. Tapos with mo reason tani nga sabayon ta sila. Ang natabo ang previous administration, why siya magsaway? Kay wala ka magsaway, then nagtindog na da. Nakikabyan. Karon, kay nagtindog na da. How can you now remove kay ginallow mo siya pagtindog da? Correct. Bomberlin? With this, Attorney Jomax Ortiz, salamat gid sa time ni mo diri sa Bumaradyo Bacolod sa liwat mayong aga, sir. Salamat Bomberlin kay sa tanan. Good morning. Maraming salamat kay Attorney Jomax Ortiz. Isa pa na sa mga political analyst diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Kaya sa Bongo daw mas nagpakitanggi last pagid gani ang China. Kabudlay na niya bay panggatal-talo ng mga military installations nila sa bahina sang West Philippine Sea. Ang nagkanutisyaran na subong nga daw kadabo pagid sang mga debris sang rocket sang China nga ma-retrieve sa mga kotoran naton nga mga mangingisda sa bahin sa West Philippine Sea. Ang iniyara naman ay sa may Pag-asa Island. Titinalikdan na to, ginpahayag Manila nga ilagi banto kaya may flag gadan sa China mo. And ining sang Domingo, abon ni ang na-recover. So, gindala. Dalon tani sang Philippine Navy sa ilang station, pero samtang nga ini siya ang ginaguyod sang Philippine vessel, ginutod sang Chinese Coast Guard ang towing line, ginlambatan nila ang Filipino forces. Amo na ka bully ang China. Tisiling diri sang Department of National Defense, we are standing by the account of military. May kang tanan sa sining floating debris nga ginkuha pilit sang Chinese Coast Guard nagikan sa Philippine vessel sa Pag-asa Island. Sunod kay Department of National Defense Officer in Charge, Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Ang ining statement niya ginpagwa kasunod sang pagpanginwala sang China. Nga pilit nila nga ginkuha ang ining floating debris nga na-retrieve samtang nga ginaguyod sang Philippine vessel. Siling nila, the object was taken by the Coast Guard sa Chinese Coast Guard kasunod sang friendly consultation with the Philippine side. Friendly, friendly consultation. Kuno ang natabo. But siling sang Philippine Navy, wala ya sang muna yang istoryahanay. Gelambatan kami nila, nagamit sila sang gamay nga barko, gilibutan nila, asang ginutod nila to ang towing line, ginagaw nila ang debris, ginkarga naman sa ilaya barko. That is why sunod ni kay Faustino, we stand by the accounts of our personnel in the area that contrary to the narrative of the Chinese side, the debris being towed by a Philippine vessel to Naval Station Emilio Liwanag for inspection was rudely taken by personnel sang Chinese Coast Guard Vessel 5203, CCGV 5203. Kaya ginaimbestigaran na mo ang ining report nga mayara sang explosion. Allegedly, artillery fire after the incident with the Chinese Coast Guard. Sila pa ganin ng agaw, sila pa nagpalupok. Tinaya pa magpamahog ba nila yung mabato? Kamo, palukpa na bon kamo. In fact, kanabo na magigamitan talaga ni water cannon darang mga fishermen. And ginahulat sa bong ang dugang nga mga report sa mga duha ka mga consecutive nga mga insidente malapit sa may Pag-asa Island. Ang Armed Forces of the Philippines, iban pa nga mga ahensya sa gobyerno, are working together to ensure safety within the area. Kaya basi pa lang sila na ganin ang agaw, hindi pa na ganing ila na dira, nag-squat lang sila dira, sila pa yung isog.
Diba siling na? Nagligad ang mga tinuwig to. Pag gusto lang kami, di kumano kami, oh. Tayo subong nga ang aray ka mo, de. Bisan din mga kauturan na ton, mga small, mga fishermen na bala. Coming from Bao de Mansinloc, from Zambales area. Palawan. Hindi na sila makapagusto, subong pangisda. Kay gina-intimidar na sila nga daan niya sang Chinese vessels. Padulong ka pa lang. Lilinya na lang ilang mga barko. Kita yun sa litrato na to raw. Galilinya na lang mga barko nila. It's either man isang Chinese mga fishermen, mga fishing vessel. Nagapang-intimidar ka dyan bala. Timbis nga makadto ka dito. Tidra ka na lang kutob sa bahin sa babayon nga wala yasang sining mga nagalambat dra sa mga mangingisda. Ti parte nga dalang isda na dara ti subong nga ma-import gani kita eh. Kaya nagapatuman kita sang close season sa pila ka mga parte sang baybayon naton. Ti subong sila naga-enjoy dito. Amo nga pagkabalita nila. Kamahira so na-retrieve na naman nga debris. Ginbantayan na nila dayon kag ginagaw nila. Ti syempre hindi man nila gusto may ebidensya nga pinalupad na sila sang racket na dara. Ti sila sa mga analis ang pinalupad racket ng China draw. Gano sila nagapang-espiya, best in spying manis lang daan mo. Kita nyo, mapabutangan sila mga dito ngani sa may lapit sa may facility sang armed forces. Ti sila sa mga analis hindi yung pagpasugtan kaya basi kung ma-feed na sila sa mga intelligence information na dito sa ilayang pungsod. Tara sa minutos sa nakalikan silang ng kalasan Wava Saga. Magabalik kita dahil sa bumuhanay big time. Report na ni Bombo Carlo May Defensor and our FIFA update with the Bombo Zaldi for the second. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga
ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits,
Kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amo man sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Ikat sa tanang kalasan, Wava sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomboharay big time. Diri kita po na banwa sa issue sa public utility vehicle modernization program. Kaya timayara sang pilamanda ka mga ruta diri sa maya syudad sang Bacolod ang iba na gani diri bago lang balagin tukod or kaangay sang Bredco to North Terminal. Dibla wala pa man sang ruta subong. So mayara sang pila ka mga unit sa igabutang dra para sa modernized jeepney, pero so far santo dari sa data sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board mayara sang 5 ka mga ruta nga wala pa sang nakakuha. Wala pa sang cooperative o corporation nga nakakuha sini. So kung wain for example sang traditional jeepney nga dira ya nagalabay kati subong gani way pa man sa existing gidya nga ruta nga amo na mo. Pero matagan lang sila sa special permit. Galing kay mabayaran na kaman para sa special permit, no? O sa bagay, why na sang libre subong? Why na sang libre subong? Tiyan mo lang ang isa sa mga panawagan ng ligad sa LTFRB na kung na pwede, mayaran nabi sa makaproseso na dira para mawardan nila sang sining ruta. Pero santo sa latest nga information, wala pa sa may nakakuha para sa muni nga 5 ka mga ruta. Kaya taga lang tong special permit sa nasilingan na naton para nga at least bisa na paano mayra sa magabiyahe dara. However, hindi man naton sa malipod na manigar nga ang numero sa mga modernized jeepney nga ara subong kulang nga giniya sa bulyada sang mga commuters nga dira sa sining nasambit ang mga ruta. Kaya ngayon sang mga operators ka mga driver sang traditional jeepney, hindi lang sila yung magsulod sa korporasyon o kung sa kooperatiba, pero ma-comply lang sila sa sining modernization program kung sa rin at least bisan paano Euro 4 compliant ang makina. Pero nang kabiso dali sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bobo Arlene. So mayara sang 44 ka ruta sa subong ag ginplano no ako na mayara ang syudad sang Bacolod, Bobo Arlene. So gin-adapt ini sa LTPRP Bobo Arlene no kon sining kon amo ini ang bag-o nga ruta diri sa syudad sa Bacolod. So 44 na ini Bobo Arlene from nanaog ini sa 22 no kay ting iban diri nag-merge, nag-extend o kon na gin-isa na lang bala no ang biyahe sang isa ka salakyan. That's why nga gamay ang rota kung nagnubo ang rota diri sa syudad sa Bacolod. Sa subong Bobo Arlene
kay tungod nga mayara sa nga LTPRP LPTRP Bombo Arlene o kon Local Public Transport Route Plan. So amo ni subong ang igasundon gid kay tinagasunod kita subong sa modernization na program Bombo Arlene. So suno kay Attorney Salvador Altura sa pag-adapt sa LPTRP Bombo Arlene, nag-reduce ang 22, sa iba nag-merge, nagsugpon, nag-extend, iban dula na gindula base sa bag-o nga ruta. So may ara subong sang 44 na nga ruta. So ang number authorized units amo ining 1,099, amo ini ang modernized jeepney nga madalagan sa 24 ka routes diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So ang 24 may 5 ka ruta nga wala pa sang nagkuha o kung wala pa gid bala nga mga salakyan o kung mga operators nga kuha sini Bombo Arlene. Kay tungod nga yari ini sa LPTRP Bombo Arlene diri sa syudad sa Bacolod, so parte ini sang obligasyon sang LGU kaupo diri ang LTFRB nga butangan sang interim service. So samtang nga wala pa sa may ma-deliver diri o kung wala pa na-deliver diri ang mga modernized jeepney, so mayara dapat sa mga salakyan nga magadalagan o kung magabiyahe sa sini nga mga rota, ang 5 ni ka mga rota Bombo Arlene. So ang magadalagan diri amo ang mga traditional jeep Bombo Arlene, mga traditional jeepney. So amo ini sila ang magakuha sang special permit o kon na augmentation Bombo Arlene. So ang ila sini nga pagahimuon diri ating magaparehistro ini sila, maparegister ini sila sa LTO. So kung kwalipikado kag interesado ini sila nga magdalagan o kung magbiyahe diri sa syudad sa Bacolod, so amo na ini ang time nga magakuha ini sila sa special permit sa LTFRB Bombo Arlene o kon augmentation. Mintras nga wala pa sang modernized jeep nga utilize o kung nagabiyahe diri sa syudad sang Bacolod Bombo Arlene. So amo ni ang giging kasugtan kagapon no sa meeting sang LGU, LTO kag LTFRB Bombo Arlene para lang nga makabiyahe liwat ang mga traditional jeep nga wala na sang rehistro o kung wala na rehistro Bombo Arlene. Kay tiang ini nga franchise Bombo Arlene na nakabutang o kung ari na ini sa yano para ini sa mga modernization o kung ari na ini sa modern jeep na Bombo Arlene ang mga franchise. So para sa mga traditional, so special permit na lang gid Bombo Arlene until March 2023 Bombo Arlene. Until March 2023. Yes. However, Yes, tika mo mamanadre sa mga ruta Bombo Carl, pila ganito 40? Pila Bombo gani? Arlene 5 50. pila gani? sang Bombo Arlene Sang wala modernized jeepney. 5 na diri ka rota kag kinanglaan awarded 53 Bombo Arlene. So mayra niya 53. sang 1,046 nga naka-award na. So iban diri nagahulat na lang sa ila sini nga masalakyan. Pero mayara gid sang 53 ka mga units nga wala pa gid may nag-take o kung may nagkuha Bombo Arlene. So liwaton naton, yes Bombo Arlene. Mabayaran ka na ya di bala sa special permit Bombo Carl? Do parehas na Bombo Arlene nga naga-process ikaw sang imo siniya nga nga rehistro Bombo Arlene no kay ti willingness na diri kung gusto mo gid nga biyahe ka ikaw diri sa syudad sa Bacolod, magbiyahe ang isa ka tradisyonal kag kwalipikado ini legal ang gusto mo gid nga mangin legal hindi ya bala kolorom Bombo Arlene. So amo ni ang the best way nga himuon nila is magkuha sang special permit, magparehistro anay sa may registered anay sa LTO then LTFRB Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene. So amo ini liwaton nato ng 5 ka mga rota. Amo ang Paglaom Libertad Loop, Alangilan Burgos, Dolña Juliana Central Market Loop, Bradco Port North Bus Terminal, Sigasco to Government Center. So amo ning 5 ka mga ruta nga wala pa kag ay posibilidad nga diri igabutang ang magakuha sa mga special permits Bombo Arlene. So sa iban amo man Bombo Arlene pwede man ini sila makakuha bisan ang ila siniya nga rota is Bata Libertad basta mag-process lang ini sila gusto nila nga mangin legal ang ila sini nga pagbiyahe diri sa syudad sa Bacolod. So Bombo Arlene, pamatian bala naton ang pakayagi kan kay Attorney Salvador Altura.
Okay, nailigid na ba mo, Carl? Kaya at least meron sila diri isang guide and advisory coming from Landa Transportation Franchising and Regulatory Board. Isa dito sa mga panugyan man na sa ila, at least bisan paano makaparehistro sila bala, mo, Carl? Pero paano nagali makaparehistro kay expired or wala prangkisa? Bomborlin, yes, sakto gina Bomborlin, no, dapat nga mayari ginili sila sang permit para maka kung sa prangkisa Bomborlin reserba na iniya sa mga na-awardan sang modernization program. Bomborlin ko na mga modernized jeep sa mga reserba ang prangkisa para sa mga modernized jeep Bomborlin kagati ini nga mga traditional Bomborlin. So special permit o augmentation ang ila sini nga pagdakwaon Bomborlin. Amo manigani Bomborlin nga nakigangot man kita no sa kunong reaksyon sang mga operator no sang modernized jeep Bomborlin. So initi aging kasubo man ini nila iti ang extend bala may mga moratorium pa ginhatag sa mga tradisyonal at Bomborlin ti ini sila nag-struggle man no iti nag-comply ini sila, naggasto ini sila, tapos ando feeling nila Bomborlin do wala na ini sila bala nasa pakano. Do sila pa ang nagagwa nga malain bala Bomborlin. Pero ti ila niya Bomborlin ti ginhimo man lang nila ang ginarekomendar sa gobyerno gisunod man lang ini nila ya Bomborlin. Wala man sila sang intention. Yes Bomborlin. Okay, matiyan nato na si Attorney Salvador Altura, ang spokesperson sa LTFRB Region 6. Before sang adoption sang LPTRP sang Bacolod City, 44 na di sang una ang mga ruta. So pag-adapt sang LPTRP ang ning 44 na reduce na lang ini sa 22. Nga na-reduce ina kay iban gin-merge, gin pangsugpon-sugpon, iban gin-extend, iban gin-dula. Kag may bag-o nga duha ka ruta. So base sa LPTRP na subong sa Bacolod City, may 44 na ka ruta. Of this, in these 44 routes, ang ginbutang sa LPTRP sa Bacolod City, ang number of authorized units 1,099. Ang ginabot ang balon sang authorized units ngayon na amo na ang mga modernized jeepney nga madalagan sa 24 nga routes, no? So so far sa 24 nga routes may 5 pa ka ruta nga wala sing nagtumar interes nga magdalagan sa mo nga ruta. So bangod kay ara na sa LPTRP parte ina sang obligasyon sang LGU kaupod ang LTFRB nga butangan ina sang ginatawag naton nga interim service. No? Ang interim service butang balon nga samtang wala pa ma-deliver ang mga modernized jeepney amo na may mga salakyan nga madalagan dati laban sina mga traditional jeepneys pa. Kag kung matabo nga na panilagan na sang syudad nga ang number of authorized units nga nabutang sa LPTRP sa nagakalain-lain nga ruta, kung sa particular nga ruta makitaan nga base sa eksperyensya nga kulang ina ang number of authorized units, may posibilidad nga ang syudad mag-request sa amon sa LTFRB nga i-augment sang additional units sa amon nga ruta. So mintras nga wala pa sing mga modernized units, ang mga augmentation nga ina amo man na ang mga aton traditional units nga kwalifikado magdalagan. So amo to mabalik kita sa ambal ni Mayor nga antes ka magkwalifikado nga magdalagan, maagi ka sa registration process ng LTO. So kung nakapasar ka na, kag kwalifikado ka na magdalagan, kag interesado ka magdalagan, may mga proseso may ina nga ma-apply ka sang permit sa LTFRB, either as interim service or augmentation. Ang butang balon sang interim service or augmentation, itagaan sila sang special permit or provisional authority nga magbiyahe. Ang prangkisa ay ginareserba lang ina sa mga naawardan sa mga ruta
Balaan mo may proseso na kami, no? So kung mag-amo na nga ruta ginbutang sa amo na nga lokalidad LGU abi Bacolod City, ginapublikar na mo na gina-invitar ang mga operators within Bacolod City nga mag-submit sang ila letter of intent nga kuhaon na nga mo nga ruta. So ang natabo nga may may 5 pa ka ruta nga nabilin nga wala sing interesado makuha. Ang sami nga rason nila nga sa subong hindi nila makita ang financial viability sa amo nga ruta. Ti ila na ila evaluation hindi na kami na kadikta, no? So posible man nga sa subong base hindi pagid man financially viable, pero kung padaluman naton sang isip hindi pa napagbutang sang city da ang amo nga ruta kung in the future wala sila sing mga development nga ibutang dra which will invite commuters or businessmen sa amo nga lugar. So as of now base wala pa so wala pa sing takers, pero we will be obliged to provide interim service kay maski jutay lang na sila kung dra sila ga-star nga mga commuters, obligado man ang LGU kag ang LTFRB nga tagaan sila sing public transport. May pareha sila sa Alanginan, Burgos, do wala gidara may nagkuha nga ruta, pero sa gyapon mayroon nga nagabiyahe pa mga traditional, pwede sila makakuha ginasang permit sila. Kung willing sila kung ma-renew nila ang ila rehistro kag interesado sila magdalagan ma-apply sila to sa opisina for interim service sa mga ruta. Ang subong so far ang record namon nga modernized jeepney nga na-deliver 173 pa lang. Pero kung sandiga basihan naton ina sa mga ginpirmahan sa mga awardees, no? Gin-award na sa ila sometime in March of 2022. So sa terms ng ila award na ginabutang nga within the first 6 months they will deliver 25% of their awarded units. So ang 1,029 tani after 6 months may 25% na. After 9 months deliver nila another 25%. So butang naton roughly by end of December they're supposed to be 1/2 of that 1,099 ang madlalaga na di sa Bacolod City. And at the end of 1 year, which is in March of 2023, ang 1,099 dapat na-deliver na gitanan sa ruta. Amo tong reference naton nga ang mga special permits nga ihatag na sa mga augmentation kag mga interim service hasta lang sa March 2023. Pruti ang balman ni RD, ni Mayor between us at balaan man naton, no? Amo na. So it can go beyond that. Depende man na kay balaan mo obligasyon na matuod sang mga transport groups nga awardees nga mag-deliver sa modernized units, pero may mga factors which can prevent them from delivering as scheduled. Una gid is the loan approvals, no? Di sa subong may mga factors nga gaka-delay ang approvals ang ila loan. So these are reasons that are beyond their control. So kung hindi sila ka-deliver on time, we will be obliged, no, to require them to explain, and if their explanation is valid, we will be compelled to extend their period of compliance. So in the meantime nga wala pa na ma-deliver ang 100%, masigi nang ginatawag natong interim service kag augmentation. Kung 1,099 ang NAU kag 173 pa lang na-deliver, we're talking of almost 1,000 pa nga bilin nga i-deliver within the next months until March 2023. Okay, Mamo Carl. Ito no, ang pahayagi kan kay Attorney Salvador Tura Bomporlin. So kabay pa pero kung na sa bagay ning bago nga mga ruta damo ginadira mga pasahero nga amo man ning ginahulat or amo man ning nagahulat nga mayara gid jeep tani nga nagalabaya dira mo Carl. Yes, sa Bomporlin kiti usually dira nga nagabiyahe is mga tricycle, no? Okay, yung mga tricycle kalabanan, mga kolorom pa bala, Bomporlin, tiyang mga kolorom na daan. Pero sa sinang sa Bradco bala, kinaglan mo mag-tricycle, dason na manaog ka dira sa ubos sang Station 1. Yes, dason malakat ka naman pa plaza, sakay ka naman sa jeep, kung din ka makadto. Sakto na, Bomporlin. So mas maayo, no? Mas convenient sa mga pasahero kung mayara gid sang salakyan from Bradco Port to North Terminal, Bomporlin. Sige. Bombo Carl, thank you, Ged.
Bomborlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Ginalaw ba na nato nag wala man niya sang sektor nga mahulaan, mayra lang sang ining preparasyon man para sa mga traditional jeepney. At the same time, hindi man niya magkalabot sa punto. Gawa niya sa masakyan ng mga commuters kaway sa nagalabay nga jeep sa ilaya nga ruta. So I'm sure di man na mapabayaan na sa nga to sa ning gobyerno. Nga mo na ang sitwasyon na kag kung pwede man lang bisan paano mag-grant ang ining gusto nilang maligwat dira sa provision sa modernization na program, mas mayo man nga mapamatian ang ining concerned yang sector. 42 minutos sa nakaligal sa tanang alas 9 sa aga, alas 9 karon sa gabi. Mag-atumangay na sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar ang football teams ng Japan kag Germany. Ang interesting lang na digaling banwa. Kalabanan no kan kadamo gidyang ka mga players ng Japan ang taga Germany man. Timan siling na sa ato bangay kita karon sa aton man yang mga kaupod sa sa team sa Germany because iba na dati gina pirate or gina kuha sila bala sa team sa iban nga mga pungsod because sa pagpatis ang nagkuha sa ilang country mas makapabakod pagid sang ilang team ilabin na nga magpasako padri or nakasulod sa may FIFA World Cup. Mayara sang 8 ka German-based players sa Japanese squad. 7 diri sa ila ang nakahampang na sa Bundesliga division. So ang squad sang Japan nga ginalakipan sang 8 ka mga players nga nabase man sa Germany. This is more than from any other national league sang Japan, including na ang J-League. Pero iba na sa mga countries makapila naman ang kabeses nag-lukso-luksuro. Agila sa mga players sang team. Dugang kasi ng mga trivia, kanabantayan nato na karon sa gabi sa 2020 sa FIFA World Cup. Payara sa Payakalinya, Bombo Zaldi for the second. Come in. Mayong nga mga kabombo, Bombo Erlin. Isa sa balantayan karon alas 9 sang gabi amo ang Group E match sa tunga sang 4-time champion nga Germany batok sa Japan para sa FIFA World Cup 2022. Ang hampang patigayonon didto sa Khalifa International Stadium sa Doha, Qatar, ginalauman Bombo Erlin nga tinguhaan sang Germany nga ilubong ang ilanangin malain nga performance ang nakaligad nga 4 ka tuig. Naibaluan nga sang 2018 FIFA World Cup sa Russia, ang German national football team nga mas kilala sa tawag nga D-Mannschaft ang napiyerde sa Doha gikan sa ilang nga 3 ka group stage matches nga nagresulta sa temprano nga exit sa tournament. Apang wala pa matapos Bombo Erlin ng kahuyanan sa temprano nga exit sa World Cup, bangod ang Germany ang wala ang napaslawan man sa pagsulod sa last 16 stage sang Euro 2020. Sa edad nga 36 anyo si Manuel Neuer, ang goalkeeper kag team captain sa 26-man squad sang Germany, ang isa sa 4 ka mga nabilin nga mga players Bombo Erlin nga nakahampang sadto sa team sang sila ang nagdaog batok sa Brazil. 8 ka tuig na ang nakaligad, kaupod kanday Thomas Miller, Mario Götze kag Matthias Hinter. Samtang ang ilang nga head coach nga si Hansi Flick, nga anay assistant coach sadto ni Joachim Löw, ang nakaangko naman sang impressive record nga napulo ka kadalagan nagikan sa 16 ka mga hampang sa iya nga pagpamuno, kung sa diin ang pinakahulihi amo ang 1-0 victory sa friendly match batok sa Oman sang tinalikdan lamang nga Miyerkules. Bombo Erlin malauman naman nga madamo nga mga pamilyar nga mga nawong Bombo Erlin sa makasumpong nila nga Japan, bangod 8 ka mga Germany-based players ang nalakip sa roster sang Japan Blue Samurai. Nangin maayo Bombo Erlin ang performance sang Blue Samurai sa World Cup qualifying matches, kung sa diin sila ang nakadaog sang 15 nagikan sa 18 ka mga hampa nga nagresulta agod nga sila ang makaangkon sang spot sa Global Showdown. Ang maayo nga performance mga kabombo ang hindi naman sorpresa, ilabi na sa manggaran nga talent gikan sa ilang nga mga players kaya nga inanday Daichi Kamada
nga nagikan pa Bombo Erlin sa Eintracht Frankfurt, isa ka professional sports club didto sa Germany. Si Ritsu Duan gikan sa Sports Club Fribourg, isa man ka German football club kag ang German sports club nga VfB Stuttgart captain nga si Wataru Indo. Samtang ang Japan ang pangunahan naman ni Maya Yoshida nga nagikan sa professional German football and multi-sports club nga FC Schalke 04 sa tinutuyo nga maangkon ang ikatatlo Bombo Erlin nga World Cup. Apang hindi naman maayo nga panugod para sa Japan sa ilang nga tinutuyo nga maangkon ang titulo bilang crowd favorite nga nangin kalutusan sa friendly match batok sa Canada sang nakaligad nga Webes sa score nga 2-1. Apang positibo gihapon si Japanese football manager Hajime Moriyasu sa ilang nga preparasyon kag taktika. Ilabi na nga sila ang may record man sang kadalagan batok sa USA, sa South Korea kag sa Ghana sa nakaligad nga mga binulan. Yadto ang aton nga 2022 FIFA World Cup update. Ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Padamang salamat kay Bombo Zaldi Foro II. So, wabantayan na nato na karon ang hampanga sa dugang pang mga teams sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Happy gid ang Asia, especially Asia, no? Saudi Arabia is considered as It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 32 días na lang ang ginabilin antes ang adlaw sang Pasko. 32 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kitabwa sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang
mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa Number 1! Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro.
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Madugay ko na ini nga handom nga buhaton. Nakita ko ini sa ginalantaw ko nga pelikula eh. Kakilala kong pampatulog nga bulong niya. Tukod amoy nang ginainom niya, tagsang hindi siya makatulog. Kung natulugan na siya, pagka gusto na kukaon. Tungkol madugay pa siya nga mampawan. Nag-abot gid man ang tiyon nga madugay ko na ginaulat. Nag-abot gid man. Hoy! Ano ang ginasagan mo sa Isidra? Ano? Nagbuang ka na bala? Aba, wala siya Wala Nga blang nga kadugay mag-epekto sa bulong nga ginbutang ko man. Nga Hindi na ako. Hala! Si putay nang nabili nga pagkaon sa pinggan. Total, patay gutom ka man. Hindi bala? Oh. Hala! Kan-ay na. Pasi bala kung masiling ka nga, wala ko ikaw ginapada-da diri? Kan-ana ina ho? Ubusa! Dilapi pati ang nagalapta nga palaman sang tinapay sa plato. Imusong ko lang ini, Chay. Dito ko lang ini kaunon sa gwa. Kan-ana gani! Pag nakap niya ang ulo ko. Kinsubsob niya nga ako nawang sa plato. Nagasubra ka na gid nga tigulang ka, ha? Nagasubra ka na gid. Kag hindi ko na ini mapaligad pa. Hindi na! Natulugan gid man ang traidura ko nga tiya sa kama niya. Kay mamuok ng tulog niya. Nag-epekto gid man ang bulong. Karon, higtan ko ang mga kamot niya. Kag bakliron siya. Kag among paggwa sa kwarto niya. Ari na ako. Nakabalik na ako sa kwarto sang bruha ko nga tiya. Gahuragok pa siya. Karon, ang binangon nga ini, amoy nang gamiton ko sa plano ko. Ang panulok ko sa subong, daw sa isa ka baboy nga hiliyawon. Kagangya paa kag batiis. Kanami nga himuon nga crispy pata. Kag ako ang maluto. Arim binangon. Labon ko ang iya paa. Karon na. Nakabugtaw siya. Ano ginbuhat mo? Ana! Nagasinggit siya sa kasakit. Mangita ko sang ibusal sa baba niya. Animal, wala sang huya nga bambam. Kinutod niyang akon paa. Kag nagwa din sa kwarto. Gusto
ko nga magsinggit. Habang hindi magihapon mabatian, tungod ginbusalan niyang akon baba. Kadamo sang dugo nga nagagwa sa paa ko. Kag nagangot-ngot ang ginutdan niya sa akon paa. Arag si Bambam nagbalik na siya. Kag ano'y nang kinabit-bit niya. Nahamutan ka man bala sa dala ko ngayon, Chay Conchita? Nahamutan ka man? Alay ka, ibutang ko yun sa lamisa, ha? Ara. Crispy pata ini. Kahamot, no? Gusto mo magkaon, Chay? Oh, Diyos ko! Ang ginluto niya. Ang ginhimo niya nga crispy pata. Amo ang akon paa. Hindi. Kuhaon kong busal sa baba mo, Chay, ha? Pero kuidaho, gid. Hindi ka gid magtugas ang gahon. Kung hindi ka gusto, nga utdan ko ikaw sang ulo. Pahimuyong, ha? Pahimuyong lang. Kay hukson ko ang busal mo. Diyos ko! Diyos ko! Hindi ka maghinambit, sina Chay. Hindi ka sinaangayan. Ang bagay nga tawgon mo, amo si Satanas. Kay man siya ang imo agalon, hindi bala? Ha? Tungod malain ka mo. Nanay ka, madali lang, ha? Madali lang, gid, Chay. Kay mahiwa lang ako sang jutay, ha? Abe? Slice on taning crispy pata. Naghiwa siya sa gipito niya nga paa ko. Chay? Abing nga. Nga kay hungitan ko ikaw, ha? Hindi ako. Hindi ako. Ano nga hindi ka? Ano nga hindi? Abi mo, sugiran ko ikaw, ha? Sadto? Sang buhi bang ginikanan ko? Masami nila ako ginahatagan sang mga pagkaon. Inang nagustuhan ko nga pagkaon. Kag isa na dira, among crispy pata. Apang kanugod lang, nga nadula sila sa temprano. Kag nalipay ako sang nag-abot ka sa kabuhi ko, eh. Nalipay ka na ko, Chay. Kaya ang laom ko, may mapalangga na sa akon. Kasubong sa mga ginikanan ko. Apang nagsala gali ako. Tungod sa imuluyo, hindi hamak ang akong pag-antos. Ginhimo mo ako nga botsatso. Hindi tawo ang pagtatar mo sa akon, kundi sapat. Kay bisan pa sa pagkaon ko, damog ang ginapakaon mo. Apang sige lang. Sige lang. Amugin man sina ang kabuhi mo. Kag hindi man ako malain nga tao, ha? Mabuot ako. Mabuot ako iya bisan nga salbahe ka. Kag ari, ha? Ari pagyapon ako. Nagaulikid ako iya sa imo. Gani ari. Ipakaon ko ini sa imo. Ha? Ginapakaon ko pa ikaw, ya? Gani, sige na. Nga na. Nga na, ha?
Nga na! Ngo nga galungo ka, Chay. Nga, hindi ka magkaon, ha? Ha? Hindi ka magkaon? Kaon, gid, ha? Kaya hindi pwedeng hindi ka magkaon, sini! Kan-ana, ha? Sa nasiling ko nga hindi ka pwedeng hindi ka magkaon. Kan-a. Hindi ka, ged? Abi, ang tinidor. Itoslok ko ini sa ginutdan sa paa mo. Sakit. Gintuslok mo sang tinidor ang akong pilas. Kanana ang karni mo. Karnana. Kanana. No, gindasok ko sa baba mo. Nala. Usapa. Usapa, ina. Nan, sige pa. Usapa. Tuwa, animal ka. Gintupra mo sa ako na mong imo karne? Wala ka na sa gusto nga kaisipan. Nagbuwang ka na. Patyan na lang ako. Patyan na lang ako. Hindi na ako pagpantusa pa. Amo gali. Ati maglantaw ka sa buhaton ko, ha? Anay ka. Makiyad ako sa karni mo, ha? Ginkihan naman niya ang karne. Are, nakita mo ini? Usapon ko ini. May kinusap niya ini. Wah! Kalain sang sabor? Hindi manamit ang imo pata tigulang. Malain ka, abi mo. Ano pa, itom ang karni mo. Hipos na, ha? Pahipuson ko na ikaw. Paagi sa kutsilyo, ini. Bunun ko ikaw. Di man, nagdunglay man ang ulo mo. Patay ka manggaling nga panulay ka. Karon magwa na ako diri. Magwa ako diri sa kwarto niya. Bayaan ko sa diri. Arbortahan. Magwa ako diri. Mahalin ako diri. Nakabalos na ako si mong tikulang ka. Nakabalos na ako. Hoy, Bambang. Din si Tita Conchita? Anay ka? Nga may dugong bayo mo? Uy. Mahalin na ako diri. Ato na. Nakita na niya kaimtangan sang tiya ko nga traidora. Amoy ng bagay siya. Kag wala ko naghinulso sa ginbuhat ko siya. Wala. Gusto lang ang ginbuhat ko. Amoy ng manami nga buhaton para sa iya. Amoy ng bagay si Muchay. Amoy ng mga bagay sa mga malain nga mga tao diri sa kalibutan.
natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapuno gid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot sa subong. Syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawaran ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms.
Durugin na, Jordan. Durugin na. Nagkapanalapsi ka na, ho. Basib na kumalipong ka na kagda. Maayo pa nga magpatay na lang ako. May tadi ka pa. Dapat mo yung nagkapanungdumon. Kag hindi ka maghambala sa subong sila. Naugot ako sa imo, Dalton. Pahiya ko! Dalton! Ba? Ikaw? My God! Ginaharas mo ang babae ngayon, na? Sang ka lang nakaangkon sang amor? Para sa isa ka mo tsa-tsa? Inalang ba lang asahe sang babae ang ibulos mo sa akon? Ang maldita. Nasalaan niya ako nga mutsyatsa diri. Hoy! Wala ka sa mataro nga insultohon ako. Kag ang bisan sino. Bisan amo sinakataas ang estado mo sa kabuhi. Bisan sino ka pa. I'm Zenny. Ikaw gali ang maldita nga babae nga nagpanawag kagabi. Pamati! Kung ang lalaki nga ini ang kinalagas mo, mag-upod ka mga duha sa impyerno. Wala ko sang labot. Kag mas maayo gani kung madula siya sa panulo ko para nga maglinong ng kabuhi ko. Kag mag-upod ka mga duha, tungod bagay gid ka mo. Abababa! Kay isus ang babae nga ini, Samtang ahaw ka man nga trapo sa balay nga ini. Maghipos ka, Seri! Dalton? Mas apinan siya ni Lula. Kung madagpa niya ka mga nag-aaway ka mo pareho, Seri. Ilabi na gid, kay ikaw nagpang-una-una. Ikaw nag-una pang insulto. Kag nga! Sino siya sa panimalay nga ini? Aber? Siya si Jordan. Kag buddy siya ni Lula. Kag paborito niya ini nga cook. Ano? Hindi na kinahanglan nga pangapinan mo pa ako, Dalton. Makasarang ako magbato para sa kaugalingon ko. Dira na ka mo. Matakas ako. Mailis ako. Piste! O ano, ginatuyo ka na, no? Oo, Lola. Dasan, nakapoy ako sang swim kay na. Bueno, dali na sa kwarto ko, kay mapahuway kita. Ha? Sa kwarto mo, Lola? Oo, maayo dito kay mabugnaw. Sigurado nga matulugan ka gidayon. Matulugan ka sang mahamuok. Sige na, karika. Si Mami, kuya? Basi kung may ginabuhat pa siya. Lola? Dalton, iho! Nakatapos na ka mo paligo? May bisita ako. Sino? Si Zenny. Ari siya? Si Jerlyn. Sa diin? Nag-ailis pa siguro na. Kay ginbayaan niya kami kay na dito ni Zenny sa may puli. Amo bala. Sige. Ikaw nang bahala mag-atubang sa bisita mo, ha? Kay mapahuway na ako. Hindi ako gusto nga maistorbo. Ano? I'm sorry. Pero nagapahuway na siya eh. Kaya balik ko naman, inagpahuway niya subong. Nagapahuway gid ayhan siya? Ukon.
Hungod siya nga nagpahuway kay ari ako. Ano ka ba na, Zenny? Palihog. Hindi ako gusto sangga mo. Panumdumon mo, magpasalamat ka kay wala makarambot kay Lola ang natabo sa inyong aduan ni Jerlyn. Ang silingon mo, nga wala gid sanggana si Lola mo nga mag-atubang sa akon. Zenny? Bueno, hindi na lang ako magdugay. Daw wrong timing ang pagbisita ko diri. Daw hindi na ako welcome. Kag ina ang tukibon ko. Kag oras nga may kahilabtanan ng Jerlyn nga ato, maghanda siya sa akon. Ato na si Zeni. Daw kinumos nga papel ang hitsura niya. Ano ayan ang nahambala nila ni Dalton? Nga daw hindi magkalaamong hitsura niya nga naglakat. Mirisi niya. Daw si sino siya kung maghambala. Wala untat ang panguyab ko. Pero, hindi man ako makatulog. Nagabalik-balik sa huna-huna ko. Ang ginhambala namo ni Dalton kaina. Ang bahin kay Kent. Tubtub subong. Mabatyagan ko pang kasakit sa kasing-kasing ko. Nga kinahanglan nga kalimtan ko si Kent. Nga ako no nga hindi na siya magbalik sa ako na suno kay Dalton. Ano na palang kabuhay niya, subong? Malipayo na pala siya, subong? Kag hindi ka subong ko nga nagadugo gihapon ang kasing-kasing. Diyos ko! Saksi ka! Kung daw anong akon handom nga makita kag masugilanon ang lalaki, nga amo lang nakapapitik sang kasing-kasing ko. Gusto ko siya nga makita. Agon masiguro nga maayong iya kahimtangan. Agad mahambal ko sa iyang mga butang. Nga wala ko mahambal sa iya sa to. Tungod sang hinali namon nga pagbulagay. Kagusto ko. Nasabton niyang mga pamangkot ko. Nga ginahoptan ko sa kasing-kasing ko. Sa sulod sang 4 na tuig. Ginapanindugan gihapon ni Dalton nga hindi nagig kami magkita ay liwat ni Kent. Ote, nakita mo na, Jerlyn? Si Dalton gihapon ang kontrabida sa kabuhi mo. Gani sa masunod, hindi ka na magpangabay sa iya sa bisan ano nga bagay. Tungod kadalagan para sa iya ang paslawon ka.
ipinta siya. Mangin kaaway mo na siya. Tub-tubsan o. Jerlyn? Ano naman ang kinahanglan siniha? Pahiran ko mga luha ko. Nga Mapaalam na ako sa makadali. Ikaw na may balo magpaalam kay Tadi para sa ako na. Emergency ni. Kinahanglan nga makabalik ako sa Cebu sa labing madali nga panahon. Wala ako sang labot. Lakat ko kon malakat ka. Sige na sulit ko. Kalimti na si Kent. Ang magulat siya sa katawo nga nagasugod na sa pagbago sang kabuhi sa malayo nga lugar. Isa ka kabuangan. Wala ka sa makuha. Talton. Wala ka sa nanghangpan sa ginabat siya kasubong. Hindi ikaw nadulaan sang ginpakamahal. Wala ako sang iba nga ginhigugma, kundi ang utod mo. Siyang ginpili sang akon kasing-kasing nga makaupod tubtob sa katubtuban. Apang ginpalayo mo siya sa akon. Ginguba mo ang tanan namon nga mga handong. Ikaw ang may sala sinitanan. Ikaw, Dalton Trillos. Isa ka kabangungot sa kabuhi ko. Tita Weng, masakay ka sa aeroplano? Oo. Inaang siling ni mami mo. Sa din tamakadtuaw? Sa Cebu. Cebu? Di naman. Layo-layo na. Oo malayo ina. Kag sa eroplano kita masakay. Yehey! Masakay ko sa aeroplano. Pero nga Tita Wengaw, mano ta to? Birthday ni Lola Asuncion. Kag didto inihiwaton. Kag tungod imbitado kita, maupod kita sa iya. Okay na ang plane tickets nato, Jarlene. Amo bala, Lola? Nasugiran mo na bala si Tadi? Oo. Dumaano na gani siya Sigurado nga ma-enjoy sa dito. Kag hindi ka maghinulsul sa pag-upod ninyo sa akon. Sa sulod sang 4 ka tuig nga nadula ako diri sa Cebu. Kadako na gid sang ginbag-o sang tuog ngini. Kadamo na sa mga matagas nga mga buildings. Nagapadulong na kami sa duog sa diin. Ginbunag ako. Natubuan sang buot. Kag nagdinalaga. Dire nagaistar ang mga tawo nga abi ko. Mga abya namo ni Nanay Sadto. Apang matapos ang iskandalo nga natabo kay Nanay, nangin malas ay nang ila pagtamod sa amon.
Diri man ako una nga nakatuon nga maghigugma. Kay Kent. Ay. Hinali lang nga nagpanumbalik sa kaisipan ko ang tanan. At last, ari na kita. Wow! Dako-dakong house, Mami. Amoy ning house ni Lola Asuncion. Tuod, Lola? Oo, iho. At dali na. Manaog lang kita diri sa salakyan. Agon makainom kita sa mabugnaw nga Diyos. Bausos! Jerlyn, day, nagwapa ka na, gid. Ay, Che Lucia, Bausos! Kinhidlaw man ako sa imo ba? Ay, amo man ako, Chay. Kag nalipay gid ako, kay nakita ay kita liwat. Anay ka, ay, sinong gwapo nga bata nga ini? Kwan, anak ko, Chay. Anak mo? Ay, oo nga. Do hindi ka magpati, Chay, haw. Kwan, ang buot ko silingon. Sa nahibalaan ko, wala na ka mo nagkita ay ni Tuto Kensag. Tadi, say hello to Lola Lucia. Hello? Ay, Diyos ko. Ari naman ang dako ko nga problema. Sino ang ngalan sang amay niya, day? Taga-diin siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandong. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, Color. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Hay salamat. Wala sang ginreklamo si Sir Leonard Amador sa mga ginpanghanda namon. Kag uho, ang ugsaran, puno sa mga auto sang mga bisita. Kag pulos sila tanan manggaranon. Kag si Miss Isabel, amo ang pinakamatahom sa tanan. Amo ina nga masako ang yuhom ni Sir Leonard, samtang ginapakilala siya sa iya mga bisita. Wala gid sa naluyag sa akon ba? Nakahibalo ka.
Kung para kay sinong kasadyahan nga ini. Maabot gid ang imo turnohana. Kay hindi ka maghambal sang amo sina. Nakita ko nga may lalaki nga gwapo nga nagapasiplat sa imo permi. Oh, matuod, Mami? May ara nga nagapasiplat sa akon? Oo. Kaga nga hindi siya magtanaw sa imo. Tungod matahom ka, hada. Kag ginapabugkal ko kamuduhan ni Isabel. Ay, kun amo sina. Mayuhom na ako permi, Mami. Kag magpaduding ako sang jutay sa iban. Bisan pa nga si Isabel, ang star of the show. Maro ayan kita kung madula diri sang makadali, no? Kaidit diri eh. Ano sa imo, abi? Bago kita kag magdaklo sang hagin nga preska dito sa gwa? Nga hindi. Mainit matuod dire. Kung mo sila, dali na. Madala ko sa 2 ka botelya sang bino dito sa gwa. Sige na. Sige. Mag-una ka. Kay makuha lang ako sang kunot ko. Oo. Nakita ko si Isabel kag si Eric. Nga nagadali-dali sa pagkuha. Oy, mapakuno-kuno lang ako nga wala ako makakita sa ila. Kung makahibalo sining iya amay, may gamo naman nga matabo. Kag kung magpahibalo naman ako, maggamo man gihapon. Kani, maayo na lang nga magpakuno-kuno ako nga ignorante sa nagakatabo. Natugnawan ka ba na? Wala ako natugnawan. Pero natamaan ako sang bino. Kung mo sila, gusto mo nga magbalik kita dito sa balay? Hmm? Hindi. Dito kita makadto sa likod. Madulom dito. Kag may pulongkuan dito nga maayo pahuwayan. Wala dito sang gahod. Oh, good. Dali ka. Dito kita makadto. Nakasiring na pala ako sa imo. Nga ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakita ko. Matuod? Nakaibalaw ka ba nga ginatulod kita sang tagsa naton ka mga ginikanan? Nga para kita sa isa kag isa? Nakahibalo ako sina. Anong masiring mo sina? Wala ka ba na nagabatsyag sa kalain sa buot sa plano nila ngayon, ha? Ano nabatsyagan mo? Wala man sang malain dira. Maayo ka nga kaupod. Kagwapo ka man. Wala labot sina. Manami ka pagid magsaot. Mangin maayo ka nga bana sa bisan kay sino. Kag ikaw, anong masiling mo? Pwede man. Kag pwede man nga hindi. At dali lang, ha? Tigisan ko ikaw sa bino sa baso, ha? Nabukabing isa ka baso, eh. Gani sa botelya na lang ako mainom. Okay. Cheers? Cheers. Wala makahibalo si Eric kag si Isabel. Nga nagapanilag ako sa ila.
Ginsunod ko sila hasta sa likod sang balay. Sa diin, may mga pulong kuan dito nga nabutang. Kag nakita ko kung anong nagakatapo. O Diyos ko, ano ba nang buhaton ko man? Balabagan ko ba na sila? Kag ano naman ang buhaton ni Leonard? Nakahibalo ako. Nga ginatugpo-tugpo si Eric kag si Isabel. Kag wala na ako sang mahimo dira. Ang duha ka landong nga nakita ko. Nag-isa na lang. Kag ako nga iloy niya. Wala na sang mahimo. Nakahibalo ako. Nga mapatay gid ako sang kastigo ni Leonard. Kung makahibalo siya, nga nagabalapag ako sang plano niya. Ay, Isabel, anak ko. Hindi ko gid ikaw mabasol, anak. Hindi gid. Di na ako, ha? Hindi ako makatulog sa pagpanumdum kay Isabel. Oh. Anika, nakabati ako sang tukar. Kag dira naghalin sa balay nga dako. Sa balay ng Day Leonard Amador. Oh. Gusto. Nadumduman ko na. Nakainambit si Iman sa akon. Nga may parte nga buhaton sa ila. Ano ka ba? Mapalapit ako dira. Basi kung makita ko si Isabel. Ari na ako. Masanag kayo. Nagasiga ang tanan ng mga sugaan. Apang wala ko makita si Isabel. Ang mayo pa. Mahalin na lang ako. Mapauli na lang ako. Ato. Si Isabel. Nakita ko siya. Kaya nagadulodalagan sa may garden. Kaya may kaupod siya nga isa ka lalaki. Tagara. Nagauyatay sila sang kamot sa mga lalaki. Kaya nagpadulong sila pabalik sa balay. Kaya makapila sila magdulog sa mga lalaki. Kaya naghalukay sila. Hinali lang nagbalikid si Isabel. Kag nakita niya ako. Kagara. Nakita ko ang iya katingala. Kag nakita ko nga nagalibot ang iya kamot sa liog sang among nga lalaki. Kinhalukan niya ini sa madugay. Kagara. Sang kuhaon niyang iabibig sa among lalaki. Ginyuhuman niya ako. Yuhum nga may pagyaguta. Ato na. Nagbalik na sila. Nagbalik na sila sa balay. Kalain sa nabatsagan ko. Nabatsagan kong pagkurog sa akong kalag sa tuman ng kasakit. Kasakit.
Kasakit nga mo pala ako makabatsyag sini. Kasakit nga gintugan ni Isabel sa akong kasing-kasing. Naglahom ako. Nga kung makita niya ako, mabatsyagan ko. Nga nahidlaw man siya sa akon pareho sang una. Apang nagsala ako. Nagsala ako. Wala na ako sa paglaom. Mabalik pang aton matahom ng mga damgo. Wala na, Isabel. Sumabuang ako. Sumabuang ako. Abang ang nabatsagan ko, hindi kaakig, kundi kanugon. Kanugon ang ako nabatsagan sa pagkadulas ang bahandi ng butang. Kamadugay ko na nga ginatipigan. Kag ang kabaturan nga sa piyak sang tanan nga nakita ko sa imo subo. Ginahigog ma ako paghihapon ikaw, Isabel. Ginahigog ma ako gihapon ikaw. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o
kon iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas sang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag Bombo kahit kanino
sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown. 32 dias na gid lang o kon 32 days before Christmas. Philippine Standard Time 31 minutos sa nakaligad o kon 36 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Unto Pizza 23 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Siling dila kuno siya happy birthday. Kung ano happy birthday Pizza 23. Welcome sa ato pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Unto. Opo sa inyo anchorman hindi si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa ibidya sa hapon kag kita pangalagad kag mabatian na paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Pag-updaman kita sa ato ng mga Bumbo reporters, sa ato ng mga Bumbo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Of course, welcome sa ato ng mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas kag bilog nga kalibutan. Sa ato karon na dalag ko nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa ato ng mga top stories of the day. Nagsugod na subong adlaw ang first o 15th Negros Island Organic Farmers Festival. Sa Provincial Capital Lagun makita banwa ang mga display sa mga nagkalain-lain nga mga agricultural products nga wala niyagin nga gamitan sang mga fertilizers nga synthetic, fertilizers and pesticides. Ang ginagamit sila organic nga mga abuno. Kag wala man iniya sa mga pestisidyo. So sa mga health conscious dira liwat nato masaksihan ang gina-display nga mga organic agricultural products hindi lamang sa probinsya sa Negros Occidental kundi lakip naman sa Negros Oriental kay Negros Island ini, Negros Island wide ang ining pagpatikan sang Organic Farmers Festival. Kag subuman sa pilapig ka mga balita lokal pagatingwaan sang syudad sang Bacolod nga wala sang may ma-displace nga mga drivers sa pagpatuman sang modernization program. Pidiya pa dayon ang monitoring sa mga barangay nga wala pa ma-clear sa droga. By the way, subong November 23, 2022, ika-13th year anniversary mga kabiyanan, ginadumdum naton ang Maguindanao Massacre. Nga sa din isa man sa nadala sa Maguindanao Massacre, amo ang aton reporter dito sa Bumbo Radio Coronadal, si Anay Bumbo Bart Maravilla. Kilala nyo ginadiri si Bumbo Bart Maravilla kay diri ni siya naghalin sa Bacolod. Pag-open sang 1995, nag-open kita dito sa station sa Coronadal sa South Cotabato. Ang inyo lagad ginpadala man gani dito man, pero daw naguna-una lang ko to sa kay Bumbo Bart pila ka bulan kag nag-apas man to siya, no? O galing kay nagbalik ko diya sa Bacolod siya nabilin dito. Igo na lang yang nakabalita kita diri nga nadala siya sa primero, nadala siya sa nagkalamising nga mga reporters, no? Mga journalista sa print and broadcast media nga nagapadulong to sa Maguindanao kay kuan gini siya filing sang certificate of candidacy 13 years ago, no? Kagati sa ulihin na nakita nakalkalan ang may kinutkutan to, may bakho nga
panglubong sa sining mga ginpang massacre. Katapusan ning permiro na pang-retrieve na ang halos tanan nga mga nakaupod to sa caravan. Ulihi lang ni kag nakita ang bangkay ni Bumbo Bart Maravilla. So ginadumdum naton subong may report karon dugay si Bumbo karna may defensor ang singgitan sang pamilya ni Bumbo Bart Maravilla sa iyang utod nga rin sa Bacolod. Kag dito man sa Coronadal kay ginpakamaayo na lang sang asawa ni Bumbo Bart kag sang iyang mga kabataan nga magpabilin dito sa South Cotabato, wala na sila rin magbalik. Until now ginasinggitan ang hustisya, although nga napamatbata naman mga ampatuan, pero tiyasta lang sa pamatbat mga damages bala nga dapat igabayad sa sining mga ampatuan nga mo ang gintudlo nga mastermind mo ginanagmando sa sining massacre daw wala pa sa gyapon. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa ato nga mga top stories of the day, ang ginpayag nga illegal quarrying sa New Bilibid Prison sunod sa kay suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Layo ko niya sa New Bilibid Prison compound. Tiway naman kuno sa compound sa New Bilibid Prison. Uy, doon tuman to sa tupad gid. Doon tumingin to sa sulod sa compound. Garon daw ay nasa compound. Do magic ako. Grabe nga pag magic ba? So neto ng mga top stories of the day sa balita lokal nasyonal. Kag sa international, by the way, mga kabyanan, nagdeklarar ang Saudi sang special holiday, no, non-working holiday. Kay tungod nga nagdaog sila kagahapon sa match, mga kabyanan, sa nagapadayon nga FIFA World Cup. Ay perting celebration, nagdaog ang Saudi against Argentina. Do hindi man makapating Argentina mo. Do malumpiga man sila sang kasubo yang do hindi man sila rank number nga dani ang Saudi do rank number 35 ni Blamo. Ti ang Argentina rank number number 3 na rimalasogin ang hampang. Puro man niya tanan nagapreparar mo. Daw? Hindi mo ganyan mapatod nga masilinga nga kuan kabi grabe nang paghanas namon makamkyo na hindi mo na mapaktan. Tub-tub nga ara ka nagid mismo sa field nga nagampang ka nagid. Di wa gid mapaktan eh. Imagine niyo na banwa nga ginperdi sang Saudi Arabia ang Argentina nga kilala sa patag sang football. Sige makuha pagkikita karon sang pila ka mga update mga kabyanan sa sini nagapadayon nga FIFA World Cup. Kung diri sa Pilipinas, although nga amat-amat kita, amat-amat ang aton nga awareness, banwa, sa sining football game, nagsugod lang ng aton nga pagkahuyog man sa football, sa nagsikat ang Ascals, doon itong Ascals, sa nagampang diri sa Panaad Park and Stadium, ang Ascals, tinaggrabe ang aton pagkakunyag sa football. Pero ang iban to yung mga teenager to, ilabi ng mga kababayinan, ang ginakakunyagan sa to yung mga young husband to nga magutod. Amo to yung ginakakunyagan. Pagkatapos to sa kay young husband to, doon natulan ang interest sa football. Uy, pero sadya, no? Sadya kung natutukan mo ang football, grabe kahalawat-tawat. May area ganiya nga mas nag-enjoy sila maglantaw sa football kaysa basketball. That's why nga ginadala sa Bombo Radio Philippines ang FIFA World Cup para nga ma-aware kita nga may ara gali sang makalawat-hawat nga tanaw naton sa sports, hindi lamang basketball kundi ining football. Kaga sa iban nga mga kapungsuran niya ginapakamahal gini nilang ining hampang. That's why dito sa Saudi Arabia pagkadaog ya way pa ganini mag-champion nagdaog lang sa unang nga match. Saudi Arabia and Argentina banwa. Sus, pagdaog sa team sa Saudi Arabia, arang ikalipay sang ilang hari nga. Tumbo sa kalipay ang hari nila. Pagkatapos deklara na siya na, special non-working holiday.
Wala obra, wala klase. Wala sang obra. Palahuay ito mga taga Saudi Arabia subong. Ay, grabe man mo, grabe ang epekto sa football ngampang sa ila iya nga pungsod. Subong man sa pareho sa England, no, sa England mga kabyanan, grabe man ang sa Wales, no, Wales. May padala man nga may nagulupod gid nga mga 3,000 ka mga supporters kag fans ang ila iya nga team mo. Kadto ya sa Qatar, amo na ya ka kwan sila, amo na ka malahalon, amo na ka importante sila ang kag ang pagtutok nila sa nga football game. Ilabi na gid sa sining FIFA World Cup 2022. So magwa kita karon sa pila ka mga update daw gikan sa aton nga mga Bumbo international correspondent dito mga kabyanan sa Qatar. 45 minutos na kalikan sa tag ng alas 11. Diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto ang pila sa mga isyu nga aton pagtalakayon. I-try naton liwat karon kung base available na si Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Kay kagapon na hindi siya available, may kanta na sa siring ginapayag sa Human Rights Watch nga underreporting ang ginahimo sa PNP sa bahin sa mga nagkalamatay tugas ang anti-illegal drugs campaign. Kag i-try taman karon no nga magka pagigangot sa aton nga former provincial agriculturist aton di Japit Masculino kay dugangan aton istorya ang pagmahal sa Bombay. Kag bilang isa man ka agriculturist kag hands-on iniya si Atty. Japit Masculino, actually lawyer ni siya pero agriculturist gini ni siya. Ibalo naton kung ano ang posible ang mahimo sila sa aton gobyerno, may solusyon payahan. Kay every year do man katabo basta gani nga magpasulod na salidi season daw nagasaka ang presyo sang mga panakot, ilabi na gid sila sining Bombay. Pero wala man sang shortage ng supply. Amo na natingalahan nato sa gobyerno nga may gobyerno kita nga nagasiling ang gobyerno ta subong tigre. No? Tigre, bisan okay kumpormi kita nga tigre. Ugaling tigre nga wala sang bangkil. Wala sang bangkil. Imagine nyo na banwa until now ay pagyapon masolusyonan niyo kung ano ang himuon tani sa mga traders. Ari nang bula sa traders mo. Sila niya sila niya nagpamatod sang pagsaka sang presyo. Kaya sa mga mangunguma, wala naman niya sang changes. Sa mga supply sang, kung sa supply sang Bombay ang pagambalan, sufficiente man. Wala man niya sang kakulang sa market. Pag-istorya natin na karon na dugay-dugay, no? This time, kung ako na-report ni Bumbo Carla May Defensor, daligin lang, 47 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Si Colonel Martir, arana, do temprano pa siya. Sige. Balikan ko lang karon dugay si Bumbo Carla May Defensor, ari sa pihak linya si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Sir, mayong udto. Mayong listeners ang imong programa. Sir, ano ang imong nga mambal sa siling ginpayag sang Human Rights Watch? Ang data ni doging kwa niya sa UP nga may ara kuno under reporting ang PNP sa bahin sa sining mga nagkalamatay bala sa anti-illegal drugs campaign. Kay jutay lang kuno gina-report sa pagkamatuod damo kuno na nagkalamatay. Ano may posibilidad gimay nga katabo ini or basi may mga misinformation lang, sir? Mabulan on diri sa Bacolod City Police Office do tanan man yang drug operations do nahatag man namon nga report mga bisang na miss out nga pag-send sang report dito. In fact, kung hindi kami ka-report, ma-explain man kami na sa higher report ginaya namon. And of course, kisma maganing media sa maybe that to the report. Wala man kami sa may miss nga report. Amo gani man kay hindi ba nga daw tanan nga mga illegal drugs operation, mga drug by bust operation or raid nga ginapatigayon, daw hindi gani ya magkandak sa mga kaangay sining operation kung wala sang media nga naga-witness? Yeah, so no, in fact, isa na
pagani sa amon kung may mga insidente na involving drug personalities o pagani media sa amon isa you have to follow na lang with to reporting kaya within 3 hours ma-explain kita sa rin. Okay. Kag sa operation subong sir, ano ni sige-sige ning ang pag may mga nagagamit na gid man kita subong sang body worn camera. Yes, mabubutan, ano na siya, it's open na gina, no? Required gina sa court. Every time nga mag-file kita, may operations kita, ginapangita ginang body-worn camera, no? Ang footage. At without that, ma-dismiss ang file tanga case. Aha. Pero ang recording ninyo, ang recording kag ang tanan abi nga mga pag-document sa mga drugs operation, hindi lamang ang PNP abi nagapatigaw sang drugs anti-illegal drugs operation, kundi pinaka nagadribble gid sining PDEA. Wala man sang mga siling abi nga wala magtali nga report ang PNP kag ang PDEA, sir. I think mo na daw katali man ang report na mo. May mga pre-operations. May pre-ops na ginatawag. Ma-coordinate kami sa PDEA every time may operations ang aton police. Hindi man kami maka-proceed with our operations without the signal or coordination sa PDEA. Tapos sir, may ara na sa tingob nga tingob na sa abi nga data ang PNP halimbawa sa sini nga bulan amo ni kadamo ang nagkaladakpan diri sa syudad sa Bacolod amo ni nga volume sang drugs, may napatay nga amo ni kun ano ang ginatingob na siya ang sa operation sang PDEA kag PNP ara na sa inyo nga data. Yes, sa amon bumbudan niya padala ginatanan sa region, then from region to NHQ Krame. I don't know kung sa PDEA kung basi gina-furnishan man na sila siguro, may copy man na sila siguro. Kay siyempre ang PDEA sa enforcement enforcement na sila. Pero hindi man nagakulugan nga kung may operations sila guro, hindi man pag-ipabalo sa inyo? Yes, so mamundan. Coordinated man na tanan. Okay. So paano abi ano ang imo ya personal abi nga reaction sining ginpayag sang Human Rights Watch? Although nga nasabat naman isang pamunuan sang PNP nga way isang kamaturan ini kitanan na reported ban wala sang under-reporting. Pero ano sa paglantaw mo sir nga nakapagwas la sang kangay siniya nga payag? Maybe siguro than in other parts of the country may mga insidente bala nga sa tanaw nila o drug related but hindi man siguro. So siguro nag-miss ang recording, no? Sa piyak lain man sa piyak. But dito sa aton yan, sa aton case, wala man tasang na-miss nga report diri tanan nga drug operation, drug related incidents napadala naman na tanan. Okay, sige. Lastly sir, ang imong mapahayag na lang abi sa aton nga mga pumuluyo bilang assurance nga ang tanang operation sa PNP transparent ini kag wala sing may ginatago kung ano ang nagakatabo tiabugin ang nagakatabo sir. Yes, bumudan, no? In behalf sang police office, kaya pasaligid kami ang operations, kung ano ang aras operations ang mugina siya. So far, manag 1 year naman ako diri. So far, ang receive break among daw, hindi amo ang uban. So, ginating amon nga fair. Ang amon operations, one gina siya, may body-worn camera ginatirmi, kaya sang court, hindi kita kapasar sa kay judge kung hindi kita na madalang body-worn camera. Kaya ginasito itagid nga all operations coordinated gina sa PDEA. May barangay officials gina, other related incidents involving firearms, kisa agani mauna pang media sa amon, so hindi man na naton matago. We have to do the reporting, we have to do the investigation, hindi tagi na matago. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kay mayungod to sa liwat. Sige sir, salamat man sir. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Insakto man daw hindi man kita makasiling nga under-reporting tuod. Hindi lang ko kasiguro sa ibang area. Pero diri sa syudad sa Bacolod, halos ang tanan-tanan nga mga operation kada mag-operate drug by bus operation kag kung ano pa man dra nga related sa anti-illegal drugs campaign. Ginapabalog ang media kay isa na sa naga-witness mo. Isa na sa naga-witness banwa.
In fact, diri sa aton may once nga may operation antes magani gina-inform na nga may operation or kung pagkatapos na nga naga-recording na sila sa mga recovery di na ara naman kita dra. Pero kasami ginagani halos dungan-dungan gid kay hindi pa sila maka-operate dayon kun wala sa mga witnesses. Di tanan daw transparent man. Now kay ang report abi sang Human Rights Watch. Ang nagkalamatay na sumugod nga nagpungko si Presidente Bongbong Marcos mga 100 plus 127 samtang ang report naman niya sa PNP 49 lang. Ayo. Pero ang ibaluan ko diri sa Bacolod halos kada adlaw, diri sa Negros Occidental halos kada adlaw, miyara sang drug by bust operation. Kaya sa drug by bust operation, may ara gid permi makita mo sa Laragway bla sa mga video nga ginalantaw nyo sa Facebook Live ang mga suspitsado bla nga nagaduko nga ginapusasan nga perti ka subo sa ilang itsura. Siling ko ay tuto ay inday ti subong nagpangasubo na kamo sa nagabaligya kamo sang druga na suyop kamo sang druga illegal drugs daw kanami sa itsura nyo kang ising-ising. Subong grabe na kasubo ho. Kag hindi na mag-ako manang ginasiling sa kanta nga nadakpa na hindi pa mag-ako. Nadakpa na hindi pa mag-ako. Balusan pag isang kanta nga patay kung patay basta dinaya. Katanan nga mga nagkaladakpan kasi niya first time ni nakon sir wag kuya mo wag ko gagamit sang druga mo wag magko nagabaligya. Pag drug test positive sa drugs. 4 minutos banwa ang nabilin kapag dagat kita stag ng alauna. Diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa Odto by the way, sa aton nga mga kauturan kay gaytay palamati sa nga Bumbo Radio Bacolod, nag-umpisa na, gina-remind ko lang kamo, nga nag-umpisa na ang 1-2 Panalo, part 21 promo. Ika-21, katuig na ini naton nga pagpatigayon sa sining promo, ang 1-2 Panalo. First week of airing, subong sa inyo nga mga sobri, isulat nyo ang week of airing, first week. No, sa Lunes, magasugod na kita sa paglawag sa mga lucky winners. Kaya ang mga lucky winners, gina-remind lang natin nga may ara kamusang 6 ka oras nga allowance para nga kuhaon ang inyong premyo. Kung hindi nyo makuha ang premyo sa sulod sa 6 ka oras, maga-draw kami liwat. Kag kung sino to magabutan, siya to ang makakuha kung siya to makakuha sang premyo nga ginimbargo sa hindi makahingagaw sa 6 ka oras nga natalana ang oras para sa pagkuha sang premyo. Klaro na kita dira. Ang aton nga premyo tanan kabilugan nga premyo naton sa 1-2 Panalo part 21 na promo Luzon, Visayas kag Mindanao naglabot sa 6 milyones ka pesos. 6 million pesos ang aton mga kabyanan nga gintigana nga premyo para sa daily draw kag subong man sa aton nga grand draw. Ang grand draw may 4 ka mga magadaog per region sang tag 50,000 pesos. Ang National Capital Region, ang Luzon, Visayas, kag Mindanao. 4 ka mga riyon, 4 ka mga tag 50,000 pesos sa grand draw. Kag isa nationwide ang magadaog sang 1 million pesos. Pero kada adlaw banwa, may ilawagon gid nga winners. Ang winner nga magabaton sang 500 pesos nga cash, kag worth 500 pesos nga gift pack. Ari na din, nagilabot na para sa gift pack ko. Ipangsulod na lang ni namon niya sa isa kasuludlan para nga sa mga magdalaog hapos bitbiton ang 500 pesos ti araman sa kakadungan sa inyong pagbaton sa gift pack balor 500 pesos. May cash gidyang iatag 500 pesos. Okay na kita dira. Sige ginalawag man namon from time to time ang mga Dropbox Center kag subuman ang proof of purchase nga gamiton para sa sini nga promo. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby.
Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton. Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Nobyembre 23 na ho, 2022. At ngayon ho ay ilang araw na lang ba bago magpasko? Bombo Jane? 32 days na lang bago magpasko. Sa ulo ng ating mga balita, pangunahing suspect sa Percy Lapid Slay case na si Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag hindi dumalo sa unang araw ng preliminary investigation sa Department of Justice. Si Executive Secretary Lucas Bersamin naman sisiguraduhin na hindi na ulit mangyayari ang issue sa sugar importation fiasco. Pagkamatay ng high-ranking opisyal ng New People's Army sa Negros Oriental, malaking kawalan dun sa naturang grupo. Ayon sa panig ng militar, yung 62nd IB, may paglilinaw din hinggil dun sa mga kumakalat na may mga nasawi sa panig ng militar. Sa ating international news naman, ang climate change magdudulot ng maraming sakit sa buong mundo ang ayon yan sa isang grupo. Sa ating balitang palakasan, Los Angeles Clippers star na si Kawhi Leonard hindi mo na makakapaglaro matapos magkaroon ng sprained right ankle injury. Miss Earth 2022 activities nagsimula na sa Pilipinas at ang pambato ng bansa ibinahagi ang mga paghahanda sa nasabing kompetisyon. At ngayon sa mga detalye. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dyan sa World Trade Center ang matatagpuan sa Pasay City ang ilang aktibidad at dito ay pinangunahan niya yung pagdiriwang ho ng National Science and Technology Week na may tema Naghama Teknolohiya ay kabalikat sa pagunlad at matatag na kinabukasan. Bahagi naman ng naturang aktibidad ang pagdiriwang ay magbibigay din ho ng gawad para dun sa Outstanding Research and Development Award for Basic Research for Applied Research at Outstanding Science Administrator Award sa isang natatanging kawani ng Department of Science and Technology. Dito ay sasaksihan din ng Pangulo at makakasama niya si Chief Executive o Chief Executive ang ilang mga personalidad para sa naturang seremonya ay partikular ho na katuwang niya dyan si Secretary Renato Solidum. Sa dagdag pambalita, ang pangunahing suspect sa Percy Lapid Slay case na si Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag hindi dumalo sa unang araw ng preliminary investigation sa Department of Justice. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep.
Bombo Jane, Bombo Dennis, nireset o nireschedule o pinagpaliban ng Department of Justice itong preliminary investigation kaugnay ng pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Nagka-issue kasi itong subpoena na inilabas ng Department of Justice dito pa rin sa suspendidong Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag. Ayon kay Attorney Rocky Balisong, ang abogado ni Bantag, ito ay dahil na rin sa umuray maling middle name kaya nareset ang preliminary investigation sa December 5 ngayong taon. Sa panayam nga ng mga mamamahayag kay Attorney Balisong, hindi dumalo itong kanyang kliyente na si Bantag dahil maling detalye sa subpoena itong naunang inilabas. Ang middle name na nakasaad sa ipinadalang subpoena ay Soriano sa halip na Kitalig na siyang middle name ni Bantag. Lumalabas daw tuloy na 2 different individuals. Ito o dalawang magkaibang tao. Ani Balisong, in effect ay wala pang natatanggap na subpoena si Bantag kaya walang personality to appear. Kaugnay niya na narito ang tinig ni Attorney Rocky Balisong. It refers to 2 different individuals. Definitely, Gerald Bantag E. Soriano is not our client. It is Gerald Bantag E. Kitalig. It refers to 2 different individuals. So yan itong maikling pahayag ni Attorney Rocky Balisong. Kanina naman ay pina-receive na itong tamang subpoena at merong 10 araw si Bantag para maghain ng kanyang counter affidavit. Dagdag ni Balisong, nagpakita siya sa pagdinig kanina para i-manifest itong kanilang obserbasyon. Sa pagdinig naman sa December 5 ay maaari daw dumalo si Bantag sa pamamagitan ng Zoom meeting o itong video conference nang matanong kung bakit hindi inungkat ni Balisong ang maling middle name nang tanggapin niya ang subpoena noong Lunes. Kanyang ikinatwiran na ang preliminary investigation lamang kasi ang tamang panahon at forum para rito. Samantala nagsagawa naman itong grupong Timpuyog Tiumili ng isang tradisyonal na sayaw sa harap ng Department of Justice. Ayon kay Timpuyog Tiumili Coordinator Josefa Kapur, ang Tadek Dance ay para ipakita raw yung kanilang suporta kay Bantag. Naniniwala itong si Kapur na inosente si Bantag sa mga isyong ipinupukol sa kanya. Narito ang tinig ni Timpuyog Tiumili Coordinator Josefa Kapur. Kasi lahat ang mga nasa gobyerno na umaangat at nagkakakilala kaming lahat. Iyon kasi yung tradition namin. We know each other. Iyon po ang dahilan kung bakit kami nagsusuporta sa kanya. Dahil naniniwala kami na wala siyang kasalanan eh. Hindi niya magagawa yun. Hindi niya magagawa yung pinaparatang sa kanya, ma'am. So itong grupo Bombo Dennis galing pa sa iba't ibang lugar. Mayroong galing sa Ifugao kung saan galing itong si Director General Bantag, itong suspendidong Director General, at mayroon din mga galing sa Baguio City at iba't ibang bahagi pa ng Cordillera Region. Itong si Bantag na tanong natin na kanina ay taga-Kiangan pala ito doon sa Ifugao. Bombo Dennis, Bombo J. Okay, Bombo Gerald, ang concern ko dito ay baka lalong tumagal yung isinasagawang, nasa preliminary level pa lamang, preliminary investigation. So another 10 days. Within that period, mag-a-appear na ba? Garantihan na ba na mag-a-appear itong si Bantag sa naturang mga aktibidad, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, yung sinasabi kanina ng kanyang counsel, itong si Attorney Balisong, baka hindi pa ito makadalo sa susunod na pagdinig. Idadaan na lamang ito sa video conference dahil magsusumiti pa lang sila ng kanilang mga dokumento, mga manifestation, maging yung kung hindi ko nagkakamali, itong counter affidavit kung maihabol nila hanggang December 5, Bombo Dennis, dahil mayroon silang 10 araw na period. Imbes na nagsimula sana yan noong Lunes, pero dahil nga doon sa maling middle name ni Bantag na Soriano, actually ito yung Soriano ang sinasabi kanina, yung middle name niya ni Zulueta, itong isang inmate nga. Nagkapalitan pala. Oo, nagkapalitan sila, pero yung nilalaman, Bombo Dennis, ng subpoena, pareho lang naman, Bombo
Dennis. So, misto lang matatagalan talaga itong preliminary investigation dahil naantala na ito ng sabihin natin 10 days na yung naantala dahil pa rin sa pagsusumiti pa lang ng kanilang counter affidavit dahil hindi agad i-manifest ni Attorney Balisong noong Lunes nung natanggap niya itong naturang subpoena at hinintay pa niya yung preliminary investigation ngayong araw para i-manifest itong pagkakamali sa middle name, Bombo Dennis. Isa bagay, sensitibong bagay nga naman yung pag-certify na same person yung tinutukoy, Bombo Gerald. So, kailan ang next schedule para dito? Sa December 5, sinabi kanina ng Department of Justice itong si Prosecutor Guhit na hindi naman mabigat itong issue ng middle name na nagkamali ang Department of Justice, pero ito yung binibigyang bigat naman ni Attorney Balisong na syempre iba yung middle name, tumutukoy ito sa ibang tao. So yun naman yung kanyang sinabi kanina. So December 5, 1:00 ng hapon itong isasagawang susunod na preliminary investigation. Hindi natin alam kung mayroon pang susunod, depende sa mga dokumento na isusumite sa Department of Justice ng magkabilang panig, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inaprubahan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang 100 recruitment agencies para sa deployment ng overseas Filipino workers sa Kingdom of Saudi Arabia. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Tutz Ople na patuloy pa rin ang pag-aproba sa mas maraming mga ahensya. Dinagdag pa ni Ople na sinusuri na ngayon ang mga job order ng mga labor attaché. Ayon sa kanya ay libu-libong manggagawa, kabilang na ang mga construction worker, domestic workers at iba pa ang inaasahan na ipapakalat doon sa Kingdom of Saudi Arabia. Inalis ng Pilipinas ang pagbabawal sa pag-deploy ng mga manggagawang Filipino sa naturang bansa noong 7 ng Nobyembre, kung saan ipinataw ng gobyerno ng Pilipinas ang deployment ban sa mga household service worker doon sa Saudi Arabia dahil sa hindi nabayarang sweldo ng mga overseas Filipino workers. Gumawa na ngayon ang naturang ahensya ng whitelist at meron ding blacklist ng mga recruitment agencies. Ang mga nasa whitelist na ahensya ay inaprubahan ng ating gobyerno at yan ay sa pagitan ng Pilipinas at Kingdom of Saudi Arabia. Habang yung mga naka-blacklist ay may mga nakabinbing kaso mga ito at hindi maaring kumuha ng mga panibagong manggagawa. Tanging ang mga nasa whitelist o yung whitelisted recruitment agencies lamang ang papahintulutang makapag-deploy ng mga manggagawa sa naturang bansa. Samantala, nauna nang nagbabala ang ahensya laban sa mga walang prinsipyo daw na individual na nagpapanggap bilang middleman para sa pag-claim ng hindi pa nabayarang sweldo ng humigit kumulang sa 10,000 overseas Filipino workers dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Nauna nang nangako ang pamahalaan ng Saudi Arabia na maglalaan ng humigit kumulang sa 2 bilyong riyal para sa pagbayad doon sa mga hindi na pagkalooban ng claims ng mga overseas Filipino workers. Ipinabot naman ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman ang balita kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa sideline ng Asia Pacific Economic Cooperation Summit na ginanap sa Thailand. Sa dagdag pang mga balita, si Executive Secretary Lucas Bersamin naman siguraduhin na hindi na ulit mangyayari ang issue sa sugar importation fiasco. May detalye si Bombo Eliza Eclarinal. Sisiguraduhin ni Office of the President's Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi niya na umano hahayaang mangyari muli ang issue sa sugar fiasco sa ating bansa. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagpupulong sa Kongreso ngayong araw. Ayon nga kaya Executive Secretary Bersamin, isang miscommunication ang nangyari na kung saan para maiwasan daw ito ulit na mangyari, isa sa ire-require nila ay ang complete staff work na makakatulong din umano para maiwasan ang confusion sa nasabing issue.
Dagdag pa niya, hindi naman daw dapat tinotolerate ang kakulangan sa koordinasyon na nangyari, kaya naman umaasa sila na aaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isang certain act para maiwasan ang mga unnecessary actions kaugnay ng nasabing sugar importation fiasco. Pakinggan pa natin ang naging bahaging pahayag ni Executive Secretary Bersamin. Tingin ko po sa mga nangyari ay talagang miscommunication. And since we came to this position, we made sure that this will never happen again by requiring complete stop work ordinarily. And complete staff work at that time might have avoided this confusion and miscommunication. Right now, we do not anymore tolerate the lack of coordination that happened here. And I have imposed upon everyone not to assume or presume that the President already approves a certain act until and unless I or my senior Deputy Executive Secretary have signified the approval. Sa ngayon po, ang ginagawa namin from our end, we immediately communicate to the Office of the President, to the President himself, through the Undersecretary who is serving the President as his Chief of Staff. And the President always responds very quickly as soon as he gets notice of the issue, the matter that is being referred. We have yet to see an example of a delay because the Executive Secretary, the Undersecretary, who is at the same time the Chief of Staff, is situated physically near the private office of the President. So the communication is faster and more reliable now, ma'am. Kaugnay niyan, upang maagapan umano ang mga ganitong issue, agad nilang iniaakyat ang mga ito sa Office of the President sa tulong ng iba pang mga opisyal para mapag-usapan at mapagtuunan ng pansin. Una rito, bilang isang Executive Secretary, si Bersamin ay tinatawag umanong Little President na inatasan para direktang tumulong sa Pangulo sa pamamahala ng mga gawain ng gobyerno, gayon din sa pamamahala sa mga operasyon ng Executive Office ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 14 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Simula 1 ng Disyembre, ititigil na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagsasagawa ng mga regular na inspeksyon sa mga commercial establishment. Si Labor Secretary Bienvenido Laguesma ay naglabas ng Administrative Order 342 na nagsususpinde sa lahat ng labor inspection activities sa buong kapuluan hanggang sa katapusan ng taon. Gayunpaman, sinabi ni Laguesma na ang mga compliant inspections at ganun din, yung mga kahalintulad na aktibidad ay maaari pa rin. Depende kung may nagrereklamo doon sa occupational and safety health standards. Ganun din, ang mga aktibidad sa inspeksyon na iniuutos niya ay exempted sa ipapataw na suspension at iba pang mga hakbang ng kanilang ahensya. Habang sinuspindi din ng kagawaran ang nakagawiang inspeksyon sa paggawa, inatasan din ni Laguesma ang Department of Labor and Employment Regional Offices na ituon ang mga pagsisikap o atensyon sa mga nakabinbing kaso ng mga manggagawa, pati na yung pagdaraos ng mga aktibidad sa pagsasanay sa kanilang mga rehiyon. Simula noong Enero hanggang Oktubre 31 ng taong kasalukuyan ay nag-inspeksyon ng DOLE o ang Department of Labor and Employment sa kabuuang bilang na 74,945 na mga establishmento. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, inutusan ang mga disaster management officials na pag-aralan ang mahusay na gawi ng US Federal Emergency Management Agency upang matiyak ang mga mas mapabilis pa yung pagtugon sa panahon ng kalamidad. Inilabas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naturang kautusan sa pakikipagpulong sa mga opisyal ng Office of Civil Defense sa Palasyong Malacanang. Ang Federal Emergency Management Agency ay isang ahensya sa ilalim ng Department of Homeland Security
ang US counterpart ng Department of Interior and Local Government. Nakikipag-ugnayan ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang ahensya o tanggapan ng gobyerno upang matiyak ang kahandaan na tumugon sa mga panahon ng sakuna. Iminungkahi din nitong si Pangulong Marcos ang paglikha ng isang pangkat o lupon na agad nagagana sa tuwing may mga sakuna o kaya naman ay emergency. Sinabi niya na ang ideya ay upang maiwasan ang nakakapabagal sa proseso dahil dun sa mga bureaucratic processes at papahayagan yung mga ahensya na tumugon ng mabilis at pangmadalian, agaran at makapagpalabas ng mga pondo kung kinakailangan para sa Estado. Dagdag pa ni Pangulong Marcos ng ang panig ng lupon na ito ay maaaring ilagay sa ilalim ng Office of the President at maaaring buuin ng iba't ibang mga ahensya kabilang na ho ang hanay ng militar. Hinangaan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang makabagong ginagawa ng mga lokal na pamahalaan para mapabuti ang kalagayan ng kanilang nasasakupan. Sinabi ng Pangulo na tama na nag-iisip lagi ng pwede pang pagandahin at ano pa mga pwedeng subukan para matugunan ang mga pangkaraniwang problema ng lipunan. Kinilala rin nito ang solidong performance ng local government units sa kasagsagan ng pandemya, lalo na noong wala pang bakuna kontra COVID-19. Umaasa si Pangulong Marcos na magpapatuloy ng mga ito ang kanilang mga pinasimulang programa tungo sa new normal. Naniniwala ang Presidente na ang ganitong mga advokasya ay magsisilbing inspirasyon sa iba pang local government units para pagbutihin rin ang serbisyo sa kani-kanilang lugar. Abangan mamaya sa ating international news, climate change magdudulot daw ng maraming sakit kung mangyayari yung nakikinikinita ng isang grupo. Yan at iba pang mga balita susunod na. DD, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, dako tayo dyan sa Central Visayas. Yun daw pagkamatay ng high-ranking official ng New People's Army sa Negros Oriental ay matindi at malaki daw yung magiging epektong kawalan sa naturang grupo. Ayon ho naman yan sa hanay ng militar. May ulat ang Star FM Cebu. Malaking kawalan sa New People's Army or NPA ang pagkamatay ng isang leader nito sa pakikipagsagupaan sa tropa ng pamalaan noong Lunes sa Sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Gihungan City, Negros Oriental. Ito ang inihayag ni Lieutenant Colonel William Pisasi Jr., Commanding Officer ng 62nd Infantry Battalion sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Nakilala ang nasawi na si Victoriano Baldonado alias Rudy, 34 anyos na sinasabing Commanding Officer ng Section Guerrilla Unit 3, Central Negros Front 1 na nag-operate sa tri-boundaries ng Gihungan City at Canlaon City sa Negros Oriental at Moises Padilla sa Negros Occidental. Na-recover sa encounter site ang isang M16 rifle at 3 magazine na may mga bala. Sinabi pa ni Pesase na ito na ang pampitong engkwentro nila sa mga rebelding grupo mula noong buwan ng Oktubre. Dagdag pa nito na ang grupo ni Baldonado ang responsable sa pangharas at paglabag sa karapatang pantao sa isla ng Negros. Samantala, tinawag na fake news ng opisyal
sensational at walang katotohanan ang pinapakalat na impormasyon ng makakaliwang grupo na may nasawi sa panig ng mga sundalo. Hindi namin pwedeng itago kung may casualty ng sundalo kasi meron tayong responsibility at saka accountability sa hindi lang sa higher headquarters namin, sa family niya at saka sa mga tao dito sa area. Hindi natin may ipatali. So hindi yan totoo na mayroong casualty ng program. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang Global Fund to Fight AIDS, Tuberculosis and Malaria na maaaring hahantong sa pagkamatay ng maraming tao ang climate change. Ito ay dahil pinalakas nito ang infectious disease. Ayon pa kay Executive Director Peter Sanz, nasaksihan ng kilang grupo nitong taon ang lumalalang epekto ng pagbabago ng klima sa kalusugan ng tao. Anya, tumataas ang kaso ng malaria dahil sa pagtaas yan ng frequency at devastation ng tropical storms gaya na nangyaring pagbaha sa Pakistan. Sinabi ni Sanz na mga bahagi ng Africa na dati hindi naapektuhan ng malaria ay nagiging panganib na ngayon habang tumataas ang temperatura at nagpaparami ng mga lamok. Gayunpaman, ang populasyon sa mga nasabing lugar ay hindi magkakaroon ng immunity na nagre-resulta sa panganib ng mas mataas na mortality rate. Kabilang si Bapang Banta ang paglaganap naman ng sakit na TB sa dumaraming bilang ng mga lumikas na tao sa buong mundo. Idinagdag pa nito na ang kawalan ng food security ay magdudulot din ng sakit sa mga tao. Bombo Sports News. Para dito sa mga fans ng Los Angeles Clippers star player na si Kawhi Leonard, kumusta na ho ito? Dahil posibleng hindi makapaglaro sa mga susunod na game. Bakit kaya? Lamin natin yan sa report ni Bombo Victor Liantino. Tama ka dyan, Bombo Dennis, hindi mo na makapaglaro ang Los Angeles Clippers star player na si Kawhi Leonard para sa kanilang laban sa Golden State Warriors matapos ito makapagtamo ng sprained right ankle. Ito nga ang pinakabagong injury na natamo ng 31-year-old star player matapos ang kanilang laban kontra sa nangunguna pa rin sa standings para sa Western Conference ng National Basketball Association na Utah Jazz. Sa katunayan, haharapin ng Clippers ang defending champion na Golden State Warriors nang wala ang kanilang dalawang pinakamahusay na manlalaro. Hindi rin kasi makakapaglaro ang shooting guard player ng Los Angeles Clippers na si Paul George, makaraang magtamo ito ng right hamstring tendon strain. Samantala, naitala ng Philadelphia Sixers ang kanilang ika-9 na panalo matapos itong pataubin ang katunggaling Brooklyn Nets sa score na 115-106. Pinangunahan naman ng Sixers small forward player na si Paul Reed ang kanyang team nang umiskor ito ng 19 points at 10 rebounds na naging dahilan ng pagkatalo ng Brooklyn Nets. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito muna mga kabombo, no? Yung pelikula ng Hollywood actress na sina Kate Blanchett at Michelle Yeoh ay nanguna raw dun sa nominasyon ng Indie Spirit Award. Alamin natin ang kabuang ulat mula ho dyan sa ating mundo ng showbiz. Si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, nanguna sa nominasyon sa Indie Spirit Awards ang Everything Everywhere All at Once ni Michelle Yeoh at ang Tar ni Kate Blanchett dahil sa kanilang credentials para sa awarding. Ngayong season, ang Film Independent Spirit Awards ay isinaalang-alang ang mga palabas na may mababa at mid-budget ngunit nagbibigay ng pinakamahuhusay na istorya at drama sa mundo ng pelikula. Tatanggap rin ng iba pang prestihiyosong Robert Altman Award para sa director, casting director at pangkalahatang cast ng pelikula. Inaasahan rin na itatampok sa Oscar sa susunod na taon na magaganap sa Marso, isang linggo lamang matapos ihayag ang mga nanalo sa Spirit Award sa taunang seremonya sa Los Angeles. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chiliprido nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dagdagan ho natin yung ating mga balitang showbiz dahil, yung Miss Earth 2022, ito nga pala, no? Marami ang nag-aabang. Ano nga ba yung mga activities dyan? Nagsimula na raw dito sa Pilipinas. Kumusta naman kaya yung ating pambato ng ating bansa? Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Baguio. Nasa bansa na ang 86 candidates na maglalaban-laban para sa Miss Earth Crown ngayong taon. Nahati nga sa 4 na grupo ang mga kandidata, ang Air, Eco, Fire at Water Group. Iikot sa iba't ibang rehiyon ang mga kandidata para sa ilang mga aktibidad. Kabilang naman ang Pilipinas sa Air Group kasama ang mga bansa tulad ng Argentina, Austria, Belize, South Korea, Puerto Rico, South Africa at Venezuela. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa pambato ng Pilipinas na si Jenny Ramp, ibinahagi nito ang kanyang excitement at paghahanda sa pageant at nagpasalamat ito sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Well, this experience has been a roller coaster of emotions. It's such an amazing experience to have, and I'll forever be grateful. And for preparations, I have such workload of things that I have to do and prepare for because I want to be the best version of myself. So that starts with Q&A training. I have to prep my mind, I have to be sharp, and I also have to educate myself on what's going on globally around the world, as well as environmental issues that are currently happening. I take any type of criticism constructively so I can be the best version of myself and improve whatever needs to be improved. And my thank you would go to my family who's always been supporting me, and I'm so grateful for all the supporters who believed in me. Thank you all so much to everyone. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Philippines Earth 2022 Jenny Ramp. Ipapasa ng reigning Miss Earth 2021 Destiny Wagner ng Belize ang corona sa November 29, 2022 sa Grand Coronation Night sa Okada, Manila. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. At sa ating trivia, mga kabombo at ka-Star Nation, kakaiba ang pagdiriwang ng Pasko sa Croatia. Paano nga ba nila ipinagdiriwang ang Pasko? Ang Pasko ay pinagdiriwang sa katulad na paraan sa iba pang mga bansa sa Eastern Europe. Ngunit alam niyo ba, ginawa nilang exchanging gift sa paggising. Pagkatapos ay naghain ng almusal ng pamilya. Maraming pamilya naman ang dadalo sa isang Christmas Mass sa isang lokal na simbahan. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 32 days to go bago ang Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 32 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagbalik ko na ito na report ni Bombo Carla May Defensor. Ang ining sabahin sa nga monitoring karon padayon nga monitoring sa nga PDEA sa pila ka mga kabaranggayan nga wala pagyapon ma-clear sa bahin sang drugs. Kaga pila pagig ka mga reports pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kun lantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kayban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipinyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintina. Mga kabiyanan, sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay Soto, 45 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12 this time. Kung na ito ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang padayon nga monitoring sa PDEA sa sining mga barangay nga until now hindi yapon cleared. Hindi pa yapon drug cleared nga mga barangay. Kag ang padayon nga kampanya against illegal drugs. Diyan mo na nga kada adlaw may mga drug by bust operation sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental kay agresibo sa gyapon ang operation ng kampanya against illegal drugs. Now sa piyak linya, kuha naton ang report Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan. So patayon sa gyapon ng monitoring sang katapos ang PDEA sa mga barangays diri sa Negros Occidental, Bombadan, lakip na dira ang Bacolod City, Bombadan. Pero aside sa ila sining nga pag-monitor sa mga barangays regarding sa illegal drugs sa Bombadan, so ginamonitor man nila ang mga barangay officials nga posible naga-engage sa illegal na droga, Bombadan. So sunod kay Agent Bamboo, madamo nga mga barangay officials nga involved sa illegal na droga, mga nag-illegal tuig, Bombadan. Iban, madamo naman ang mga naila sini nga na-apprehend, Bombadan. Yes, Bombadan. Sa issue sa bahin sa mga barangay officials nga involved sa illegal drugs. Yes, daw kabudlay giniguro ipanginwala sang mga kabarangayan kay the fact nga may nagligad, may nadakpan sa by bust operation nga isa ka barangay kagawad
Amo ni ang patimaan nga may ara gimanggali mga barangay officials nga involvado sa illegal drugs. Yes, amo sakto gina Bombodan, no? So hindi ma-deny kiti madamo naman ini sila nga mga na-apprehend nga mga barangay officials nga naga-engage sa illegal nga droga ti nagapakita ina nga may ara gid na Bombodan, no? So nigbiga tuig may ara man sila nga nadakpan sa area gid sa syudad sa Talisay, isa man kahagawad nga naga-engage sa illegal drugs recently diri sa syudad sa Bacolod. So, ang nag-operate niya galing Bombodan, ang buang City Drug Enforcement Unit sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Pero but still, no, ara sa gyapon sa monitoring sa katapos sa PDEA Bombodan. Sa subong Bombodan, kung ano pa ang kung gina-validate ini no sa katapos ng PDEA ang mga barangay officials kung madamo pa bala ang mga engage Bombodan kay ang iban diri before the Duterte administration Bombodan madamo gid sa listahan ang yara no nga mga barangay officials involvado sa illegal nga droga Bombodan nakalista diri sa subong double time ini sila sa pag-validate no sa mga